Sa ating mga pangunahing balita, mahigit 234,000 hektarya ng palayan at maisan nanganganib na maapektuhan ng bagyong Betty. Ang Ethics Committee magpupulong ngayong araw kaugnayan sa patuloy na pagliban sa trabaho ni Congressman Arnolfo Teves. Panibagong sanksyon naman laban sa mambabatas posibleng irekomenda. Sa provincial report, isang pulis nagbuwis ng buhay sa pagliligtas sa 2 batang nalulunod sa kasagsagan ng bagyo. Pila naman ng mga sasakyan dyan sa Matnog Port nakakaranas ng pagsikip matapos makansela ang maraming mga biyahe. Sa international news naman, ang North Korea ipinaalam sa Japan ang plano nitong maglunsad ng military satellite. At sa sports balita, Boston Celtics paboritong manalo sa Game 7. Mga kabombo ka Star Nation, bago ko sa detalye ng mga balita bilang pakikisa ng Bombo Radio Philippines sa nalalapit na kasabay po ng National Flag Day Celebration, maghahatid po kami ng makabuluhang trivia at iba pang impormasyon ukol sa ating pambansang watawat. Mapakikinggan po ninyo araw-araw ang mga special report ukol sa mga makasaysayang lugar, kaugnay pa rin po sa bandila ng Republika ng Pilipinas, at hinihikayat din natin ang lahat na magwagayway ng watawat bilang pagpapakita ng ating pagmamahal sa atin hong bansa. Samantala, babala sa mga residente ng Metro Manila ngayon pong tanghali, mga kabombo, umaabot po tayo sa 33 degrees Celsius ang ating pong temperatura ngayon pong alas 12 ng katanghalian. Ito ho'y katumbas ng napakainit na temperatura, 45 degrees Celsius bilang body heat index, mga kabombo. Inaasahan pong magpapatuloy pa po ito hong napakainit na temperatura hanggang mamayang alas 3 ng hapon, at yung possibility po nito ay posibleng abutin pa raw ng hanggang 46 degrees Celsius. No? Yan po ay mamayang alauna hanggang alas 2 batay po sa data ng Bombo Radio Philippines Weather Center. Takbo ho tayo sa ating mga balita. Nanganganib na maapektuhan ng bagyong Betty ang mga lupaing sakahan, particular na ang nasa mahigit 234,000 hektarya ng palay at mga maisan. Ayon po ito sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center. Nasa tinatayang 159,116 hectares na palayaan ang maaring maapektuhan at 75,029 hectares ng maisan sa may Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley Region at maging dyan sa Central Luzon o Region 3. Bilang tugon, sinabi ho ng Department of Agriculture na nakapaghanda na ng mga buto, mga pataba, mga gamot at mga biologics sa ligtas na storage facilities ang mga regional field offices ng Department of Agriculture. Maigting na rin nakipag-ugnayan ito sa State Weather Bureau at iba pang mga disaster risk reduction management offices sa buong bansa, lalo ho dyan sa norte. Sa ngayon, mayroong mga nakaimbak na nasa mahigit 600,000 na sako ng mga hybrid dry seeds, mahigit 20,000 na bags ng corn seeds at mahigit 20,000 kilos ng assorted vegetable seeds para ho sa posibleng intervention sa oras na lumabas na sa bansa ang bagyong Betty. Inanunsyo rin ng Department of Agriculture na maaring itap ng mga apektadong stakeholders ang Survival and Recovery Loan Program ng Agricultural Credit Policy Council para sa 25,000 pesos na loan na maaari pong bayaran sa loob ng 3 taon. Ito ho'y walang interes. Samantala, ang family food packs naman sa ilang mga rehiyon na preposition na rin niya ng Department of Social Welfare and Development bilang paghahanda sa epekto pa rin niya ng bagyong Betty. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo Aika Nunez. Naipreposisyon na sa ilang rehiyon sa bansa ang mga family food packs na mula sa Department of Social Welfare and Development bilang paghahanda sa posibleng maging epekto ng bagyong Betty. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Representative Lucia Alan, kasalukuyan ang nasa warehouse ng Cagayan ang 5,500 food packs. Ang 2,500 ay nasa Abulug warehouse, samantalang ang kalahati ay nasa Lalo, Cagayan. Inaasahan pang darating ang 6,000 na food packs at nakatakdang ipreposisyon sa Santiago City. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. The Quick Response Fund of the national government will kick in naman. Remember, in the Quick Response Fund natin, part niyan is preparedness, making sure that handa tayo even before these storms come in. Sa DSWD, we have a full department doing disaster response. It's not a one-shot deal na pag may bagyo lang dumadating. All year long, they do these type of stockpiling activities, identifying. When I was signed up, we were talking about hub and spoke.
We're trying to expand our warehouse system. That's what we're trying to do. That's what we're utilizing now. The warehouse system ng LGUs or ng national government or ng mga national government agencies. Pinupuno natin yun all year round kasi hindi lang naman storm ang binabantayan natin. May mga iba pang sakuna na maaring dumating. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Dagdag pa rito, nakapreposisyon na rin sa warehouse ng Department of Social Welfare and Development Field Office Region 5 ang mga food packs na kakailanganin upang maipamahagi sa tao sa panahon ng sakuna. Sa kasalukuyan ay 49,833 ang nakaimbak na family food packs sa Region 5 at 52,841 na non-food items. Pagdating naman sa parte ng Summer at Leyte ay naipreposisyon na rin ang 1,500 family food packs sa bawat lugar. Ang mga ito ay naglalaman ng 6 na kilo ng bigas, 2 dilata ng sardinas, 4 na dilata ng corned beef, 4 na dilata ng tuna, 5 pakete ng kape at 5 pakete ng tsokolate. Ayon pa sa ahensya, prioridad na mabigyan ng mga food packs ang mga pamilya o individual na nasa evacuation centers. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canuñas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Iniulat naman ng Public Information Officer ng Probinsya ng Batanes na na-stranded ang ilang mga turista sa lalawigan dahil na riin sa malakas na hanging dulot ng Bagyong Betty. Ayon kay Batanes Emergency Operations Center Justine Jericho Sosito, na-account ang lahat ng mga turista at sinisiguro din ng pamalaan o pamalang palalawigan na makakatanggap ng tulong ang mga stranded o na-stranded na mga turista. Iniulat din ng local official na inaasahang makakaranas ng malalakas na mga hangin at maulap na kalangitan ang lalawigan ng Batanes. Pinatupad na rin ang no sailing policy sa Batanes dahil ang ilan pong parte ng probinsya ay nakakaranas ng nasa 5 hanggang sa 7 metro na taas ng mga alon. Nakahanda naman anya ang nasa 22 evacuation center sa kanilang mga lalawigan para sa mga ililikas na mga evacuees kung sakali. Nakapreposisyon na rin ang nasa mahigit 6,000 mga family food packs at inasang karagdagang 6,000 food packs pa ang darating mula huyan sa Department of Social Welfare and Development. Samantala, kumuha naman tayo ng mga karagdagang balita mula sa lalawigan. Ang preemptive evacuation, ipinatupad na yan sa ilang pamilya malapit doon sa mga dagat sa Palanan at Makunakon. Samantala, ang EDCA site naman doon sa Isabela masusubukan sa panahon ng bagyo. Alamin pa ang kabuang detalye mula sa Bombo Radio Kawayan. May mga pamilyang inilikas sa Makunakon at Palanan, Isabela dahil sa pagtaas ng alon sa mga karagatan na bunsod ng Bagyong Betty. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Butch Bartolome ng Makunakon, Isabela na nararanasan doon ang maulap na papawirin, mahinang hangin at mataas na alon sa karagatan. Ito ang dahilan kaya isinailalim nila sa preemptive evacuation kahapon ang 17 individual na nakatira malapit sa dagat. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag naman ni Governor Rodito Albano na sa Palanan, Isabela ay may mga inilikas na pamilya kahapon na nakatira malapit sa dagat, ngunit bumalik na sila sa kanilang mga bahay ngayong araw. Ayon kay Governor Albano, patuloy silang nakamonitor sa mga bayan at lungsod sa Isabela at nakapreposition na ang mga kagamitan at relief goods para sa mga maapektuhan ng bagyo. Sakali anyang matindi ang magiging epekto ng bagyo, ay dito masusubok ang pagkakaroon ng EDCA site sa Isabela na matatagpuan sa Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela. Nakasaadaan niya sa EDCA ang pagbibigay ng humanitarian aid ng Amerika. Masusubukan ang mga sundalong Amerikano sa rescue at relief operation ng maaring maapektuhan ng kalamidad. Magagamit din ang kanilang mga helicopter sa pagtulong sa mga posibleng biktima ng bagyo. Siguro pag ng mga helicopter ng mga Amerikano kung sakali, magamit na yung mga gamitan nila, pati yung mga personnel nila. Ang magdali sila ng mga relief dito. Sakasakali lang yan. Humanitarian aid, nakasaad naman doon sa EDCA na yun, di ba? Na may humanitarian aid sila or whatever. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, dumepensa naman ang Department of Agriculture sa desisyon nito na ipagpaliban ang pagpapatupad ng 150 pesos na suggested retail price para ho sa pulang sibuyas at 140 pesos para naman sa puting sibuyas. Ang paliwanag ho nitong si Department of Agriculture Assistant Secretary and Deputy Spokesperson Rex Sesto Perez, nagkaroon ng internal agreement sa pagpapaliban ng implementasyon ng suggested retail price para ho sa dalawang nabanggit na sibuyas. Maliban dito, premature anya ang anunsyo sa pagpataw ng suggested retail price dahil hindi pa na-issue nitong si Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban ang opisyal na memorandum order. Kaya kinwestiyon ng DA kung bakit lumabas ang naturang SRP o suggested retail price at inanunsyo nang wala pa raw lagda ng Senior Undersecretary ng Department of Agriculture. Nais din aniya ng Senior Undersecretary ng nasabing kagawaran na mapag-aralan pa ang cost structure para sa SRP dahil base sa computation and cost of production ay nasa 28 pesos lamang kada kilo kapag kumikita ang mga retailer ng hanggang sa 90 pesos. Mayroong kabuuan na 121% profit o tubo. Nakatakda ng maging epektibong natura hong suggested retail price noon pong araw ho ng Lunes, Mayo 22 ng nakalipas na linggo, kasunod ho ng naging kasunduan sa nangyaring konsultasyon ng Department of Agriculture sa iba't ibang stakeholders. Noong Mayo 19 para matugunan po ang taas o mataas na retail price ng mga sibuyas na pumalo pa ng hanggang sa 200 pesos kada kilo, ilang buwan lamang yan matapos ang peak ng anihan. Samantala sa iba pang mga balita, ang Ethics Committee naman magpupulong ngayong araw kaugnayan sa patuloy pa rin na pagliban sa trabaho ni Congressman Arnolfo Teves. Kaugnay niyan may nakalapang balita si Bombo Annalise Soberano. Muling nagpulong ngayong araw ang House Committee on Ethics sa pamumuno ni Representative Felimones Pares para talakayin ang patuloy na pagpapaliban ni Congressman Arnolfo Teves. Nanindigan si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves na hindi siya dadalo physically sa pagdinig ng House Ethics Committee ngayong araw na nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Sa isang Zoom press con, sinabi ni Teves na humiling siya kay Ethics Committee Chairman Felimones Pares na payagan siyang dumalo sa pamamagitan ng video conferencing. Subalit hindi pa rin siya pinahintulutan ng Ethics Committee na dumalo sa deliberasyon ng kanyang patuloy na absence sa pamamagitan ng Zoom. Dahil dito pumunta ang kanyang legal counsel sa Kamara para igiit ang karapatan ni Teves na marinig ang kanyang panig. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Arnolfo Teves. Sa Ethics Committee, please send me link. Ngayong umaga lang, 7:11, ikaw pala tubos, I present again, mali pa yung English dito, I present again this matter for consideration to the members later. Good morning. Just in case, boss, you may write a written explanation in lieu of online testimony. Sabi ko, unfair yan because there will be no active discussion. Also, all members have the right to be heard. Bakit? Ang iba pwede Zoom, ako hindi. Dapat kasi ang totoong collegial decision based on rules, hindi mando lang ng isa. Kung maalala, nag-lapse na ang suspension ni Teves noong May 22, kaya kailangan niya mag-report sa Kamara. Subalit inihayag nito na di siya mag-appear sa komite dahil may banta pa rin sa kanyang buhay. Sa pulong ngayong araw ng committee, kabilang sa mga inimbitahang resource speakers ay ang Commission on Election, Bureau of Immigration at Civil Service Commission. Ngayong araw, May 29, nakatakdo din maglabas ng rekomendasyon ang Committee on Ethics kaugnay sa panibagong disciplinary action laban kay Teves, laban sa unauthorized leave of absence at iba pang mga paglabag. Ayon naman kay House Ethics Committee Chairman, Co-op NATCO Party List Representative Felimones Pares, ang magiging rekomendasyon nila ay kanilang isusumite sa plenaryo para sa voting ng Congress na mag-adjourn na sa CNDS sa darating na June 2. Umapela naman si Teves sa kanyang mga kasamahan na bumoto batay sa kanilang konsensya dahil siya ay mayroon ding konsensya. Muli si Representative Arnolfo Teves. Confirm or deny that, but with regards to it making a pasihan, tingnan nila sa batas dyan kung may pasihan dyan sa Kongreso na gano'n, di ba? And in that same line of thought, ang pakiusap mo sa aking mga kasamahan sa Kongreso, umoto tayo
sa naaayon sa batas at naaayon sa ating puso, it should be a real collegial decision, hindi yung decision na galing lang sa mando ng iisa. Ibig ko sabihin, baka bumoto lang dahil siyempre baka mawalan ka ng budget, baka mawalan ka ng ganito, kung subuhay ka, kawawan. Bumbuan. Mo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. 16 na minuto makalipas ang 12 ng katanghalian. Kuha pa tayo mga dagdag na development, mga kabubukog na pa rin po dito sa usapin nitong si dating suspended Congressman Arnolfo Teves Jr. Ang kampo ho nitong si 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. iginit na hindi raw uuwi sa bansa. Sa kabila po ng pag-recant o pagbawi ho ng ilang mga suspect witness doon sa kanilang nauna hong testimonya. Kaugnay pa rin po ito doon sa Digamos Lake case, mga kabobo. Kuha tayo ng mga development dyan mula kay Bombo Victor Liantino. Iginiit ng kampo ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. na hindi uuwi ng bansa ang kanilang kliyente. Ito'y kahit pa naghainan ng recantation ang ilang suspect witness sa Digamos Lake case. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, lead legal counsel ni Teves, hindi pa rin kasi nila nakikitaan ng anumang semblance of fairness ang isinasagawang investigasyon laban sa mambabatas. Kung maalala, tahasang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na si Teves ang lumalabas na utak sa pamamaril patay kay Governor Ruel Digamo at sa siyam na sibilyan na nadamay sa insidente noong March 4 ng kasalukuyang taon. Ito'y kahit hindi pa tapos ang isinasagawang investigasyon ng Department of Justice at ng iba pang ehensya hinggil sa kaso ng pagpatay kay Digamo. Sinabi ni Topacio na hanggat hindi binabawi ni Rimulya ang pahayag nito na 99.9% ng case solve ang kaso, ay mananatiling walang sense of fairness ang investigasyon. Bukod dito ay hindi pa rin aniya nawawala ang seryosong banta sa buhay ng kanilang kliyente, kaya't hindi nila ito maaaring ipagsawalang bahala. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio. Yan bumaliktad, that is only in the latest that is only the latest in a series of events that should have cast doubt on the investigation. Unang-una, very early in the investigation, si Hana May Soberano tumulog sa Commission on Human Rights at sinabing siya ay tinakot, pinagbantaan, sinabject sa psychological torture ng CIDG. Alam nyo, kung parehas ang isang head ng department, halimbawa, si Secretary Abalos, may ganitong reklamo, sasabihin niya ba, seryoso yata to, pumunta sa CHR, imbestigahan ko kung meron nga. Etong mga, yung may lumabas na itinuturo ay ibang mastermind. Kung seryoso ka sa investigasyon, sasabihin mo, merong lumabas dito, kausapin ko nga to, baka may ibang lead, this could lead somewhere else. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, lead legal counsel ni Arnolfo Teves Jr. Una namang itinanggi ni Teves na wala itong kinalaman sa pagbaliktad ng ilang sospek sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Magugunitang naghain noong nakaraang linggo ng counter affidavit at affidavit of recantation si Judel Rivero alias Osmundo Rivero at binawi nga nito ang kanyang naunang salaysay sa mga otoridad. Ayon kay Rivero, wala siyang kinalaman sa naturang krimen at pinilit lamang aniya ito ng mga otoridad na ituro si Teves bilang mastermind sa pagpatay kay Digamo. Ibinunyag rin ni Rivero na dinukot umano ang kanyang asawa at mga anak kahit napilitan itong sundin ang iniutos ng mga pulis. Sinundan kaagad ito ng 4 pang suspect witness at naghain din ito ng kaparehong affidavit. Sa kasalukuyan ay kinakaharap ni Teves ang patong-patong na reklamong pagpatay na inihain ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice, kaugnay pa rin sa tinaguriang Pamplona Massacre na ikinamatay nga ni Digamo at siyam na iba pa. Siniguro naman ng Department of Justice na hindi makakaapekto sa kaso ang ginawang pag-recant ng ilang testigong suspect dahil matibay aniya ang kanilang hawak na mga ebidensya. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too.
Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pang mga balita, ang Department of Education aminado na hamon pa rin ang pagsugpo sa paninigarilyo ng mga kabataang Pilipino. May karagdagan pang detalye si Bombo Kelly Cordero. Aminado ang Department of Education na hamon pa rin ang pagsugpo sa paninigarilyo ng mga kabataang Pilipino. Ayon sa ahensya, ang mga tobacco firm ay nag-upgrade na ng kanilang marketing strategy at tinatarget na ngayon ang mga kabataan. Tinatawag silang replacement smokers at vapers. Kaya para maiwasan ang exposure ng mga sigarilyo sa kabataan, ipinagbawal na ng ahensya ang pagtitinda ng tobacco products sa loob, sa labas o malapit sa mga paaralan. Nagsasagawa rin ng mental health campaign at critical thinking exercises sa hangarin na mapalayo ang mga bata sa kahit na anong bisyo. Pero aminado ang mga eksperto na itong mga tobacco firm ay may bagong marketing strategy na minamanipula ang mga kabataan at ipinapalabas na mas okay ang vaping at mas safe gamitin. Matinik ang ating mga kalaban sa tobacco industry. They actively pursued new strategies so that we will be able to make vaping something that is cool. Kaya ayon pa kay Galban, nilalabanan ngayon ng Department of Education ang ganitong diskarte sa pamamagitan ng pagbibigay ng kamalayan sa mga masasamang maidudulot ng paninigarilyo. Major approaches that we have is strengthening the curriculum. Bukod pa doon, pinalalakas talaga natin yung awareness nila tungkol sa dangers of any and all types of substance dependent. Pinalalakas pa natin yung kampanya alongside issues on mental health as well as proper food and nutrition. Base sa 2019 Global Youth Tobacco Survey ng mga kabataang Pilipino na may edad 13 hanggang 15, 12.5% ay gumagamit ng tobacco products habang 14.1% naman ang gumagamit ng electronic cigarettes. Ayon sa mga eksperto, ang vape at ang stick na sigarilyo ay pareho lang tobacco products at hindi nababawasan ang masasamang epekto nito sa katawan. Samantala, ang World No Tobacco Day naman ay ipagdiriwang sa darating na May 31 at ang theme ngayong taon ay We Need Food na Tobacco. Layunin ng kampanya na hikayatin ang mga tobacco farmers na lumipat na sa pagtatanim ng nutritious crops. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kuha naman tayo ng mga report mula ho dyan sa Senado. Ang Senado, posible daw magsagawa ng mga special session upang matugunan yung mga alalahanin ng ilang mga senador doon sa Maharlika Investment Fund Bill. Kuha tayo ng mga report dyan mula kay Bombo JC Galvez. Inihayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ng Senado ay maaaring magsagawa ng special session upang matugunan ang mga tanong at alalahanin ng mga senador hinggil sa panukalang Maharlika Investment Fund. Una rito, sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri ng Senado ay nakatuon na aprobahan ng panukalang Maharlika Investment Fund sa ikatlot huling pagbasa bagong sinadye adjournment ng first regular session ng 19th Congress sa Biyernes. Ito ay matapos sa sertipikahan bilang urgent ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Mayo 22 ang panukalang batas na nagpapaintulot sa legislatura na naktawan ng 3-day rule o ang constitutional requirements para maaprobahan ang mga panukalang batas sa ikatlot huling pagbasa, 3 araw pagkatapos nito naaprubahan sa ikalawang pagbasa. Inihayag ni Villanueva ng pagsasagawa ng special session ay makatutulong sa Senado na maipasa ang mahalagang hakbang na Administrasyong Marcos. The administration already issued a certification as an urgent measure itong Maharlika, and so it somehow go on with nile-let go niya yung 3-day rule. So if we pass it on second reading this week, we'll be able to go to third reading and pass it on third and final reading. And I heard that the House will adopt our version. No? So yan yung timeline, but again, I'm expecting a lot of debates. I'm expecting a lot of amendments. As Majority Leader of the Senate, I have heard so many reservations from my colleagues, and according to
most of them, may mga hinahanap sila na provisions that they wanted to put in, and if it is there, they will vote yes for the particular measure. Samantala, ngayong huling linggo ng session bago ang sinidi adjournment ng Kongreso, inaasahang ipapasa ng Senado sa ikatlot huling pagbasa ang ilang priority bills ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC at ang mga sertipikadong urgent bills ng Malacanang. Kabilang na dito ang Maharlika Investment Fund Bill, Trabaho para sa Bayan Bill at ang Regional Specialty Centers Bill. Maliban dito, nakatakda na ring aprobahan ng Senado ang panukalang palawigin ng deadline ng estate tax amnesty sa Hunyo 2025. Sa oras na maipasa sa Senado at sa Bicameral Conference Committee, ipadadala ang mga panukalang ito sa Malacanang para sa pirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama na rito ang panukalang condonation ng mga utang ng mga agrarian reform beneficiaries. Sakaling mapirma ang batas ni Pangulong Marcos, 7 priority measures ang maitatalang nagawa ng first regular session ng 19th Congress. Kasama na dito ang mga naunang naisabatas na SIM registration law, pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections at ang amyenda sa AFP fixed term law. Pinahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na sa pagtutulungan at magandang relasyon ng mga senador ay umaasa siyang mas magiging produktibo pa ang second regular session ng Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Balita pa sa lalawigan, isang pulis nagbuwis ng buhay sa pagligtas sa 2 batang nalulunod sa May Cagayan. Alamin natin ang balitang yan mula sa Bombo Radio Tugigaraw. Kinilala ng PNP Cagayan ang kabayanihan ng isang pulis na nagbuwis ng buhay para iligtas ang 2 bata na nalulunod sa bahagi ng ilog ng Barangay Masi, Pamplona, Cagayan. Sinabi ni Provincial Director of Police Colonel Julio Gorospe Jr. ng PNP Cagayan na personal na nakiramay sa pamilya ng nasawing pulis na si Police Corporal Edison Arinabo, 32 anyos ng Barangay Kapalalian, Pamplona at nakatalaga sa Makati Police Station NCRPO na may tuturing na bayaning pulis si Arinabo dahil sa walang alinlangang pagaligtas sa mga bata kahit na kapalit ay ang kanyang buhay. Ayon kay Police Captain Sheila Joy Fronda ng Cagayan PNP, habang nakabakasyon, nagpiknik ang pamilya ni Arinabo at ibang kamag-anak sa ilog nang mapansin nila na nalulunod ang 2 bata. Agad namang lumusong sa ilog ang pulis para iligtas ang 2 bata kung saan nadala pa niya sa tabing ilog ang isa habang naitulak naman niya sa mababaw na bahagi ng ilog ang isa pa. Gayunpaman, dahil sa lakas ng agos ng tubig ay natangay ang pulis na naging sanhi ng kanyang pagkalunod. Si Arinabo ay panganay sa 6 na magkakapatid kung saan mayroon siyang 2 anak na may edad 7 at 2 taong gulang. Hindi na nito na kaya nang lumangoy pabalik doon sa gilid mismo dahil dahil sa lalim at lakas ng tubig na kung saan doon na nga siya, ito na yung naging rason or naging dahilan ng kanyang pagkalunod. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Yung pila naman ng mga sasakyan dyan sa Macnog Port, nakakaranas yun ng mga pagsikip at mahabang pila dahil matapos itong pagkakansela ng marami hong mga biyahe. Kuha tayo ng mga report dyan mula sa Bombo Radio Legazpi. Mahigit 200 mga sasakyan ang nakapila ngayon sa labas ng pantalan ng Matnog Sorsogon matapos na magpasya ang ilang mga kapitan ng barko na kanselahin ang biyahe kagabi hanggang kaninang madaling araw. Ito matapos na makaranas ng malakas na hangin at malakas na alon sa naturang bayan. Subalit ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Aquiles Galindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, balik normal na sa ngayon ang biyahe ng mga roro vessel at inaasahang mababawasan na ang mga nakapilang sasakyan na nais makatawid patungong Samar. Subalit sa ngayon anya ay mabagal pa rin ang biyahe ng mga roro dahil sa maalo na karagatan, kaya marami pa rin ang nakapila sa naturang pantalan. Nilinaw din ng opisyal na tanging mga sasakyang pandagat na nasa 250 gross tonnage pababa lamang ang sakop ng Sea Travel Advisory na ipinalabas ng Coast Guard District Sorsogon
Dagdag pa ni Galindez na sa kasalukuyan ay wala namang nakataas na tropical cyclone wind signal sa Sorsogon at Northern Samar, kaya tuloy pa rin ang biyahe ng mga barko habang ipinapasakamay na sa mga kapitan ng barko ang pagkansela ng biyahe kung nakikita ng mga ito na mapanganib ang sitwasyon ng karagatan. Yun na nga, sa ngayon yung discretion talaga ibinibigay na muna sa mga kapitan ng barko dahil wala namang storm signal dito sa Sorsogon o kaya sa Northern Samar, kaya ang ating Coast Guard ay hindi naman talaga nag-suspend ng biyahe. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin alas 12:30 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Para po sa ating sports balita mga kabombo, paborito ho ng mga sports analyst doon sa Amerika na manalo ang Boston Celtics laban ho sa Miami Heat sa Game 7 ng Eastern Conference Finals. Ayon sa ESPN kasi, ang Boston ay may 82% chance na win probability kumpara ho sa 18% lamang ho ng Miami Heat. Ayon naman sa Sports Analytics na 538, may 71% chance na manalo ang Celtics dyan sa Game 7. Para sa Oddshark, binibigyan nila ng posibleng score na 114.2 ang Celtics habang 102.9 lamang na score ang Miami Heat. Matandaan na ipanalo po ng Miami ang unang 3 game sa banggaan po nila ng Boston, ngunit pagpasok po ng Game 4, inagaw na ng Boston ang momentum ng Miami Heat. Nakaya nilang maitabla ang kartada sa all 3 at dalhin sa Game 7 ang kanilang tapatan. Gaganapin po sa TD Garden ng Game 7 na home court ng Boston Celtics. Yan po'y gaganapin bukas. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para ho sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Bombo Network News Noontime Edition mula ho sa Makati News Center para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 31 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 12. Nagapalayag na ang bombohan ay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Sa adlaw kita karon sa Lunes, Mayo 29, tuig 2023. Sa gihapon inimwala ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag balantayan karon nga mga balita, tutukan sa aton sining pagpangalagan. Acting Regional Director Police Brigadier General Villaflor nagpabatsyag sa pagsugod sang iya sining termino. Surprise drug testing ginpatigayon. Nakibot kuno to ang mga pulis sa Campo Delgado kay pang drug test sila. Sa biya kamay mga fishing vessel sa Antique nagdungka sa Iloilo River bangod sa bagyo. Posible mapektuhan ang supply sang isda. Sa biya kamay driver nga nagpamalibad or driver nga magpamalibad nga maghatag sang lisensya kung makakomiter sa traffic violation, ipapriso. Si Mayor mismo madakop kuno. Sa pihak kabahin na banwa pagpanguna ni Governor Arthur Defensor Jr. sa may pinakamataas nga jump performance rating sa Western Visayas, dungog para sa tanan nga nagabugos ang Iloilo Provincial Government. Kag motorsiklo kag truck nagbunggo anay, duwa patay kag isa pilason sa syudad sang Pasay. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagan driman sa Bombohanay sa Udto. 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao. Nagpabatsyag ang mag-upungko nga Acting Regional Director sa Police Regional Office 6. Pinaagi karon sa pagpatigayon sang surprise drug test. Ini para masiguro nga sa hanay karon iya sang kapulisan nga yara sa Police Regional Office 6 ang wala sang lamod sang illegal nga droga. Mga opisyal kag iban pa nga mga katapo sa Police Regional Office 6 ang ginpaidalom sa surprise drug testing. Ini para iyang mapatod nga ang aton sila kapulisan ay sang tiaw-tiaw sa ginadumili sining droga. Yari si Bombo Chari Sumagpao. Cha, sa report please come in. Din kakibot Bombo Champ sang halos tanan diri nga mga group command group taga staffman sang Police Regional Office
ining gulpiada lang nga pag mando no sa nga bag-o nga acting regional director ni Police Brigadier General Sidney Villaflor ini matapos ang ginkandak no nga flag raising ceremony diri mismo sa may Campo Delgado nga ti ang tanan niya nga mga kapulisan mismo mga officials diri sa may Police Regional Office 6 amo ang ipaidalom sa surprise drug test. Kung sa diin Bombo Champ no ining pag-anunsyo ni Acting Regional Director Police Brigadier General Sidney Villaflor nga pag-anunsyo tanan nga mga nag-attend dinhi sang iya sini nga traditional flag raising ceremony diri sa may Police Regional Office 6 Grandstand amo ang waay nakalikaw kaga nagdiretso gid proceed diri sa may administrative building man mismo sa nga Campo Delgado kag gindiretso nga syempre ginakuhaan mismo sa nga drug test diri sang aton nga regional anti-cybercrime regional crime laboratory naton. So sa interview sa Bombo Radio diri kay Police Major Mary Grace Borio, ilang ginkakibot ini nga pag-anunsyo ni Brigadier General Villaflor pero ti suno sa iya wala man niya sa nga dapat kakulbaan kung nabalaan mo nga ikaw nga pulis malimpyo ka nga klase sa nga pulis. So nabalaan nimo sa kaugalingon mo nga wala ikaw naga-intra sa illegal nga droga, wala ka nagagamit ng illegal nga droga, ti wala sa nga dapat nga ikakuba. So pagahulaton na lang nila ang resulta kay si iniman mismo dalaman sa nga seryoso nga kampanya kontra illegal nga droga sang bag-o nga Acting Regional Director sang Police Regional Office 6 kagati syempre para masiguro nga ang tanan nga pulis mismo amo ang malimpyo kay ti balaan man sa nga kapulisan nga sila man mismo ang nagapanguna sa kampanya kontra illegal nga droga. So Bombo Champ no, ang sa command group ara sila tanan present ini sila tanan so nagpatigayon gid sa nga drug testing nagpanguna gid naging kuhaan man sa nga drug test diri syempre ang aton nga Acting Regional Director si Brigadier General Sidney Villaflor. Ang aton nga Deputy Regional Director for Administration si Brigadier General Archival Macala ara man kaga napatigayunan man nga nakuhaan sa nga drug test amo man si Police Colonel Joris Cantoria ang Deputy Regional Director for Operations kaga ang Acting Chief of Regional Staff naton si Colonel Alexander Mariano. So apat ka miyembro sang command group amo ang present kaga nakuhaan gid sa nga surprise drug test nga ini amo man ang pulo naton ka regional staff. Amo man ang mga special staff naton present sila tanan, 3 sila kabilog. Amo man ang personal staff ni Regional Director Villaflor kung sa diin dala na diri gani si Police Major Mary Grace Borio nga amo ang spokesperson diri sa may Police Regional Office 6. So apat sila kabilog present man sila kagang pipila pag diri Bombo Champ ka National Support Units naton ang amo ini ang Regional Maritime Unit, ang aton nga CIDG, kagang aton nga PIDEG. So Bombo Champ, out of 47 tanan diri sa mga staff no kaga command group ang ari subong sa lista nga present subong adlaw sa pagpatigayon sang flag raising ceremony kag ginkandakan sang surprise drug test amo ang naglabot sa 32 tanan kabilog. So yari bala pamatian naton ang nangin interview sa Bombo Radio kay Police Major Mary Grace Borio. General Sidney Villaflor nga all officers, the command group, regional staff, personal staff, special staff, and even the chief of the different NSUs naton nga mag-proceed sa aton nga admin building for the conduct of random drug test. So after the flag ceremony, lahat all these officers na mentioned proceeded sa admin building while ang aton nga crime lab is nag-await na digto for the conduct of the said random drug test. So ang nga mga staff sang aton sining PRO6 ang ara kagagin kandakan sining random drug test. So una best gid ang ining pagpaidalom namon no sa random drug test gin pangunahan gid sang aton nga Acting Regional Director Police Brigadier General Sidney Villaflor together sang iya nga command group ang aton nga regional
staff, ang aton nga mga personal staff and special staff kag ining 26 ka mga chiefs ang different NSUs nga ari diri sa Police Regional Office 6. Ma'am, ano ang rason ni Brigadier General Villaflor nga ginhiwat niya ining surprise drug test sa inyo? So kung sa statement pa no sang aton nga acting regional director, this is part of the integrity enhancement. Kumbaga antes kami kumbaga mag-ubra upod sa aton bag-ong acting regional director, dapat nga ma-establish naton no nga we are kumbaga sa integrity naton masaligan kita kag nga ang iya nga staff, ito include ang mga NSUs nga ari man diri sa Region 6 is all drug free. Kumbaga ang iya nga staff and the chiefs of the different NSUs. Gin kakibot sang halos tanan ining ginmit lang ni Brigadier General Villaflor. Actually, syempre nakibot kami kay it's not usual nga after sa flag racing ipadala ikaw for the drug test, but then kung wala ka man yan dapat kakulbaan kung wala ka man sang balaan mo sa self mo that you are not positive on illegal drugs, so wala ka man dapat ikakulba kag mag-undergo kagid sang drug test nga random drug test. Saan posible magwa ang resulta, ma'am? So, hindi ko lang mahambal kung saan ugid, no? But then usually, dira sa aton sa may crime lab, basta tawhay man lang, wala man sila ginsang obra, magwa man dayon ina within the day or in 2 days time, magkagwa man ang result. Okay. So, masiling naton, ma'am, nga ti magluwas nga gakampanya sa komunidad kontra illegal nga droga, diri gakampanya man sa sulod sang kampo sa kapulisan naton. Much more no nga dapat masiguro naton nga ang aton kapulisan niya hilway sa illegal nga droga kay tungod kami ang authority, kami ang gintagaan sang authority no para mag-implement sang sininglayin naton sa illegal drugs. So una best gid dapat masiguro naton nga aton ng kapulisan is free of illegal drugs. Patian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag sang spokesperson sang Police Regional Office si Police Major Mary Grace Borio. So amoy na bombo champ sa 47 diri tanan ka mga miyembro sang command group, sang regional staff, personal staff kag chief sang aton sininga National Support Unit diri sa may Police Regional Office. So 47 ang total pero 32 lang ang naka-attend sining traditional flag raising ceremony subong nga aga diri sa may Campo Delgado kag pigin check yarman naton subong langgid sa may crime laboratory kung na pwede naton mabalaan kung sino ang pangalan sining mga opisyales man nga iban nga waay pa ya panakandakan no sining surprise drug test ni Brigadier General Villaflor. Pero hindi mapagwa sang crime laboratory ang mga pangalan pero ila diri ginmit lang nga so far sa subong pa lang ugto ang 32 pa lang ya ang ila sini nakandakan sang surprise drug test. Pero nag-reiterate diri si Brigadier General Villaflor nga dapat tanan gid no nga mga chief sining tanan nga groups no amo ang dapat gid makuhaan sang surprise drug test sini nga mga inadlaw gid Bombo Champ. All right. So ang una anay ang mga opisyales, then eventually ang tanan sini iyang members ng Police Regional Office 6, mga personnel, ipaydalo man sa drug test, Bombo Chari? Ang ginhambal nga mensahe ni Brigadier General Villaflor, gusto niya, Bombo Champ, nga ang mga nagapalibot bala sa iya, nga mga opisyales, nga mga kapulisan sa iya diri nga pag serbisyo man, sa iya diri nga pagpungko diri bilang acting regional director sa Police Regional Office 6, gusto niya nga malimpyo ang tanan nga mga nagapalibot siya kag tanan nga masami iya direkta ginapamangkutan every command conferences niya kag kung ano man ang mga impormasyon kag ideya nga kinahanglan niya gusto niya ang nagapalibot siya malimpyo gid. So amo ini ang ginkakibot sang tanan gulpyada lang gid ni kay wala gina expectar ni sang mga chief no kag mga staff nga ang kada nga daan maglunes mag-conduct ng traditional flag raising ceremony pagkatapos sang flag raising nga Bombo Champ ma-award lang na kalabanan sang mga personnel nga naghatag sang achievement sa bahin sang rehiyon sa ila sinitag sa tagsaman nga mga kampanya kontra
kriminalidad. Pero ti after sang pag-award, amo to sa gilayon dayon gulpi lang gin-announce ini kaga tigin kakibot gid sang tanan, pero ti bulubantayan pa ni naton yun ano pa gid after bala sini sang mga officials nga nagapalibot gid mismo kaya Brigadier General Villaflor ko na may masunod pa gid ang sunod niya nga tikang kahit isunod sa iya seryoso gid siya sa kampanya kontra illegal nga droga. All right. Idugang ko na lang man no, Bumbot Champ no, diri man mismo sa bahin sa gihapon sa nga Police Regional Office 6 kung sa diin kung matandaan isang aton nga mga kabombo, ginkumpirma naman mismo sa aton sang talatapan man nga ti may ara sang 76 tanan sa mga barangay officials nga ara sa ila sini nga drug watch list nga ti ginpagwa man mismo ni PNP Chief General Benjamin Acorda nga amo ang 76 tanan ka mga barangay officials sa may Western Visayas nga amo ang ginaaligar involved sa illegal nga droga. So 20 ka barangay kapitan kaga 56 ka mga barangay kagawad sa bilog nga rehiyon. So aton lang diri i-clarify nga sa bahin sang Iloilo Province 15 tanan ka mga barangay officials ang ginaaligar involved no sa illegal nga droga kag sa 15 nga ini 4 ang barangay kapitan kag 11 naman ang barangay kagawad. So sa 4 ka barangay kapitan sa bahin sa probinsya sang Iloilo, Bumbot Champ, isa ang taga New Lucena, taga Banwa sang New Lucena, pero ti ang diri ginhatag lang nga data sang Police Regional Office 6 ang barangay kapitan sa tagsa ka mga kabanwahanan, wala gid ginhambal kundi gid bala nga barangay kag kun sang San-o ini sila nag-surrender, gin-delete o kon gin-operate mismo sang kapulisan. So sa 4 ka barangay kapitan, isa ka taga New Lucena, isa ka taga Banwa sang Ahoy, kaga 2 naman ka mga barangay kapitan sa bahin sang Banwa sang Kabatuan. Pero ini sila tanan nga 4 sa lista sang Police Regional Office 6 amo ang delisted na kung sa diin under monitoring na lang sa subong kay basi posible basi kuno magbalik iniliwat engage sa illegal nga droga. Sa 11 naman ka mga barangay kagawad sa probinsya sang Iloilo nga ti involved kuno sa illegal nga droga, 2 ang barangay kagawad sa bahin sang Banwa sang Batad kung sa diin ti delisted nang iya diri nga status, isa ka kagawad sa may Banwa sang Barotac Viejo nga ti ang status niya surrendered, isa ka kagawad sa may Banate nga ti arrested kaga na detain, isa man ka kagawad sa Banwa sang Kabatuan nga ti delisted ang status, isa man sa Banwa sang Oton arrested and detained, isa sa Banwa sang Sara nga ti nag-surrender, isa ka kagawad sa Banwa sang Miag-aw nga delisted, kaga isa man sa Kalinog, isa sa Tigbawan, kag isa ka kagawad pagid sa bahin sang Oton nga amo ang delisted man. Sa bahin sang syudad sang Iloilo, Bumbot Champ, 2 lang man ang barangay officials nga ti ginaaligar nga amo ang involved sa illegal nga droga. Ang 2 nga ini, isa ka barangay kapitan naman sa bahin sang city proper nga nag-surrender, kaga isa ka barangay kagawad sa bahin sang distrito sang Arevalo nga tinadakpan gid iya sa ginpatigayon nga bypass operation sang aton sini nga kapulisan. Okay. So as of now, makahambal bala kita nga wala pa sila iya sang makabig naton nga recent list sa kung sino man nga mga barangay official diri iya sa Western Visayas, partikularmente sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga engaged sa illegal drug proliferation or illegal drug use. Mo Chari? Amo na gani Bumbot Champ no kay ti diri gin specify man mismo kay ti ang explanation man sang spokesperson sang Police Regional Office nga ang ini nga 76 tanan ka mga barangay officials kalabanan diri mga halin pa sa nga nag-umpisa ang Oplan Tokhang kagati tama na ina ka sang linigad pa ina nga tinuig 2023 na kita subong. So amo ning siling man mismo ni Colonel Jerez Coronica man gani sa aton nga sa sinipa nga mga sinimana pagid nila imitingan pagid sa upod man ang regional director para mas ma-update pagid ang data kay mismo man sila nagahambal nga ti ang data mismo ni nga 76 kabilog alin pa ya sang ginpatigayon ang Oplan Tokhang ni former President Rodrigo Duterte. All right.
So ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari sumagpaw sa imo sini nga follow-up report. Si Police Brigadier General Sidney Villaflor gusto niya lang mabatyagan ang iya sining presensya as the acting regional director. That is why nagpatigayon sang surprise drug test para sa mga officer nga nagapalibot sa iya. In a way, mambal man naton nga panugod ini sang pagpabutsyag man nga antes siya magtusmaw sa iban pagid sini nga mga units or magpahilayo within sa iya sini iya nga backyard nga amo ang Police Regional Office 6 or ang Campo Delgado, pasiguraduhon niya nay nga limpyo ang mga tao nga nagapalibot sa iya kag siyaman. Kiti isa man ina sa makabig naton mangin epektibo sini karon nga mga pamaagi agod iya nga mangin madinalago ng kampanya batok sa illegal sini nga druga. Di ba? Kiti, paano mo karon malimpyuhan ang sagwa sang imo sini nga kudal ko ng sulod sang panimalay mo perte man gani kahigko? Paano ikaw karon makakampanya nga limpyuhan nato ng aton sini iya nga ugsaran ko ng imo sini nga ugsaran? Mahigko. We are looking forward sa katuyuan ni Brigadier General Sidney Villaflor nga magpatigayon man sa mga nagakigo sini nga drug test sa mga personnel sang tagsa sini iya ka police office para nga mapatod naton nga ti seryoso ang kampanya batok sa illegal sini nga druga kay wa isang kuging nga pulis. Another thing pagid sa aton sini makabumbu okay gid ina nga magpatigayon sa nga surprise drug test para nga ti makot off guard ang mga nagagamit dira iya sang illegal nga druga nga opisyal. But ang pinakaimportante pagid magluwas nga wala sila nagagamit, pasiguraduhon taman nga wala sila sang mga links or linkages sa mga durugista. Why sila nagapayong, hindi sila bata-bata sang durugista, why sila nagabaton sang bulanan or simanal sa mga durugista. Amo pagininang isa ka makabig naton labing importante iya nga assurance para nga hugot kag tampad man ang manginsalig sang pumuluyo sa aton sini kapulisan. Sa aton sini makabumbo. Kay ti kun balik-balikan nimo ang mga tinuig sining kung sa diin mainit ang kampanya batok sa illegal nga droga, okay gid ang panugod, but sa tunga-tunga sini kag paghingapos banwa, damo man nga mga ginamos kag sibuyas Bombayan nag ulusbong. Katulad naging lamang iya sang may mga katapo sa Philippine National Police nga naga-engage sa illegal drug proliferation. May mga katapo kag mga opisyal sa Philippine National Police nga naga-akto as protector, may bulanan, nagapayong sa mga durugista. Kag naglabot pa iya sa aton sini mga kabumbo sa patal sining istorya. Kag ini hindi man niya lahog-lahog lamang kay ti nasaksihan man naton diri ang mga nasaksihan man sa mga taga-syudad kag probinsya sa Iloilo kung anong mga nagkalalabo previously. Police ginigo sang riding in tandem. Ang police naka-return fire, naigo niya ang gunman, and it turned out mga kabombo nga ang gunman isa man iya ka police. Yamakon mo sina. No? So, kung gusto gid man ni Police sa Brigadier General Sidney Villaflor sa aton sini makabombo nga mabalik ang salig sang pumuluyo sa kapulisan, tiya matabaton niya umpisahan niya nay within sa iya sini nga sirkulo, namin naton within sa Campo Delgado sa Police Regional Office 6,
eventuality magapadayon ini sa mga nagkalain-lain sini iyang mga police offices. Now, Iloilo City Police Office, Iloilo Police or Iloilo Provincial Police Office, so on and so forth. Kag siyempre, mga tinawo man yung mga personnel sa aton sini magkabumbo. Kag mangin tawag sing gani mangin istrikto man sa pagpangusisa sa pagpanglagas sa mga durugista. Kay ti kun kay isa ining mga under surveillance or mga ginamanmanan kay mga former puser nagabaligya sa illegal sini iyang droga. Now, ting iban sini nagabag-uman mo. O galing kung kay isa may ara sang punto nga do kun why nagin iya i-operate, ginapang-operate na lang. Now, dapat mangin careful man adre kag dapat mangin stricto man adre si Police Brigadier General Sidney Villaflor, now, para nga ti mambal naton bala mangin patas kag hatagan man sang sansa ang iban sini mataw nga luyag man iya nga magbag-o. Pero ti kun makonfirmar man lang nga sige gyapon ang engage siya sa illegal drug proliferation. Ati why sa iya sang why sa iya sang nagakaigo pang lugar diri iya sa syudad sang Iloilo didto ni siya ginalupot sa karsel parang hindi na siya magkapalapta pa sang illegal drugs. Sabay naman sa mga listahan sa Bugo sini nga Police Regional Office 6 sa mga barangay official nga mayara sang link sa illegal nga droga ti napatod naton subong. No? Napatod naton subong nga wala iya sang pinakaulihi or recent nga records ang Police Regional Office 6. Ini nga mga records sadtong nakaligad pagin sini nga mga tinuig nga kung sa din ang iban nag-surrender, ang iban sini nagkanapriso, so on and so forth. Sa karon iya nga nagahilapit ang eleksyon sa barangay NSK elections, now, ti dapat sini banwa maamat-amata naman isang aton sini magkapulisan, particularmente sa Police Regional Office 6, maghimo sang lihok, now, in terms of intel gathering sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo, now, kag sa syudad man iya sa Iloilo, sa mga kabarangayan sa syudad sa Iloilo, pahulagon taton sini intelligence network for monitoring purposes. Now, para nga hindi kita iya makailihir sang barangay official, kagawad o kon kapitan o kon SK chairperson, no, nga may link nagagamit o kon nagaduso sang illegal nga droga. Kay amo inang mangin ticket, amo inang mangin ticket banwa sang mga illegal drug players, no, para nga ma-penetrate nila liwat ang mga kabarangayan. Di kabay pa tutukan ini sa ngaton siniya nga Police Regional Office 6. 57 minutos na kaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, istoryahan naton ang driver nga magpamalibad nga maghatag sa lisensya kung makakomiter sa traffic violation, ipapreso. Si Mayor Treñas gani ang personal nga madakop gid kuno. Kag ang issue sa confiscation or sa pag-confiscate sang driver's license, padayon pa yang nga mainit sa aton sini nga mga kabombo. No? Istoryanta na balakaron driman sa aton sini nga palatuntunan, laki pagin pasiplatan tayban sini iya nga mga latest traffic ordinance nga ginapatuman sa syudad man sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday masamo ka petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of
of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion sa Concert at the Plaza. Mag-kick off alas 6 sa gabi sa among nga musical show na pulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo Mugs ay iga-paraffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo sa Hunyo 4 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao.
Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Hello Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligan sa takna nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Istoryahan naton ining panibagong pronouncement karon sang alkalde kay ti hambal sang alkalde iya sinya ang driver nga hindi maghatag o hindi mag-surrender sang iya sining driver's license. Ako na lang mismo madakop kag ipapriso. Ini may kang tanan sa nagapadayon sa gyapon nga debate whether or not legal ang pag-confiscate sang driver's license sang mga traffic enforcer sandig sa isa ka local ordinance, particularmente Iloilo City Ordinance number 338. Now, last year, natakol ta na ng isyo. No? Sa aton sinima kabumbo, kag ginlay down man diri sa nga Public Safety Transportation Management Office sa kung ano ang ila siniiyang balasihan. No? Anong ila sini nga balasihan para nga mag-confiscate kin sila iya sang driver's license sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Now, may ara kita sang national law nga nakasaad dira, national law and special law from the Land Transportation Office nga ang sarang lang iya maka-confiscate sang driver's license amo ang mga enforcer from the Land Transportation Office. Maka-confiscate man sa driver's license ang isa iya ka traffic enforcer sa local government unit or ang police member sang Philippine National Police assigned abi sa Traffic Division pananglitan ini siya ang diputado deputized by the Land Transportation Office. Now, gindala na ini sa korte ang issue sa aton sinima kabombo with regards sa Iloilo City Ordinance number 338 kag ang hambal sang korte sa aton sinima kabombo of which amo man sini ang nangin salandigan iya karon sa Public Safety Transportation Management Office sandig man sa mando sang alkalde nga mayara sang court order nga ang court order nagapahayag nga wala man iya sang may ginalapas nga layi or wala man sang nagadumili sa mga traffic enforcer nga mag confiscate sang driver's license kag may ordinansa man sila nga ginabasihan. Now dira na karon nag-ugat damo na alam may opinion na from DILG, no? Secretary Abalos, may opinion na from DOJ, no? May mga studies nga naggaguluwa. Tanana, nagdigahay na kita sa baraha diri. No? Sa aton sini nga mga kabumbo para lamang iyang butangan kung tani isang katapusan na ning issue regarding sa confiscation sa driver's license. Naglabot sa punto yung balimiyon, kung sino man ang driver nga hindi magpakonfiskara, kumadakop sa iya. Ari Balaw, Bombo Angel, sa report please come in. Nagpanindugan si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga dapat arestuhon ang mga drivers nga hindi maghatag sang ila driver's license
ila din na kung klaro ang ila traffic violation. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranias, iyaging pahayag na apisar padayon ang pagpahanugot nila sa mga traffic aids sa kapulisan sa pagkumpiskar sa driver's license. Prioridad nila sa gihapon Bombo Cham ang pag-manage gid sang trapiko sa mga dalanon diri sa may syudad sang Iloilo. So sa alkalde nakahanda siya nga magbulig aresto sa hindi maghatag sang driver's license bilang chief implementer sang layi diri sa may syudad. And patag diri ni Mayor Tranias nga wala sang pagpamatok ang syudad sa legal opinion naging pagwa sa Department of Justice sa Department of Interior and Local Government Unit. Sa pagkamatuod, gina-recognize gid sang syudad, pero kung may mga inconsistencies, ti isa korte gid ini ginadangop. Hagbasi man sa Bombo abogado naton Bombo Cham, wala sang force and effect of law ang legal opinion sang Department of Justice ka nagasiling nga wala sang kinamatarong ang local government units ka magkumpiskar o kung kumpiskahon ang lisensya sa mga motorista nga nagalapas sa layi sa trapiko. Base sa explanation ni Attorney Jonar Pueblo, gipahayag nga bangod may yara sang ordinansa ang Iloilo City which is amo ining Regulation Ordinance number 338, may gahom ang mga traffic aids nga magdakop kag makuha ang driver's license bangod may yara sang force of effect ang law. Kung force of and effect of law ang ordinansa, magluwas ng kung madeklarar ini siya nga ultra vires o kung sa tion nga may bag-o na nga laying o brakon ang legislation o kung legislation nga hindi mahimo makuha ang driver's license sang mga motorista. And sunod diri kay Attorney Pueblo sa tion nga yara ang motorista sa jurisdiction sa syudad sang Iloilo, nagakadapat nga sundon sang mga ini ang ordinansa. Kung luyan sa motorista nga hangkaton ang ordinansa, ti amo nang hambalgan ni Mayor Jerry Tranias nga ti dapat idangop ini sa korte. Dugang pa sa alkalde, ginalauman subong adlaw nga makahatag sang legal opinion ang City Legal Office kag if ever ara na gidman Bombo Cham, gilayon mapatawag ang press con o mapatawag sa press con si Mayor Jerry Tranias kag i-discuss ini agud na istoryahan sang klaro. Diari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sang aton may interview. Mahatag sila kuno subong nga adlaw. Nahulat ko lang. And once nga ara nati, I will also call for a press conference so that we will all be guided. Why man ko pamatok, but we also have ordinances that we have to follow. Otherwise, ano pa pulos bisang city council? Kung amo na nga kung ano ang balon sang DOJ kag sang SILG, ubraw na lang sang council. So hindi na lang sila mag-session, hulat na lang sila sa DOJ kag sa SILG. Yes. But once there is some inconsistencies, as a lawyer, the only way to resolve that is to go to the court. It seems na may separate opinion ang City Council kay the last time nagambal si Councilor Doron nga majority sa ilang mga City Councilors favorable sila nga i-amend ang Regulation Ordinance number 338. I have no idea about that. Tikon ma-amend na nila pero tikon kung why pa man na-amend and ang punta sang amendment ako man mapirma. Why kita moratorium sa subong, but as you have seen ang akon nga instruction, ang importante is really to manage, no? Kaya why man kita, why quota? Mara klaro. Why kita gatag quota sa traffic aid? Ikadua, ang ila obra is, anong ngalan sang aton nga, public safety and traffic management. So if you're in charge of management, you manage. Hindi nga traffic apprehension, diba? So you manage. If in case there are really difficult drivers, then that is the time when you apprehend and confiscate. Arrest. You arrest. Ako yan, kung gusto nila, buligan ko sila arrest. Because ako, I am the chief implementer of all ordinance. Why kita nagpauntat sila? Ang aton lang yan, ang main thrust is really just to manage
And apprehension is really needed in case of recalcitrant and really difficult drivers who do not follow traffic rules and regulations. Kung abi may isa ka dalan nga one way, isudlon abi sang isa ka driver, anon mo siya. Kung abi ang nabutang dira sa ordinansa wa ay isang left turn siya. Anon mo siya. Kung abi ang isang driver masulod sa bike lane, anon mo siya. Kung ang jeep naman niya, bisan di na lang mauntat, hindi ba may ara kita ng mga jeepney stops, no? So, we need some form of order to make sure that traffic is managed in the city. We do not advocate that what is necessary is really to confiscate the license, but it is a necessary consequence of traffic management. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trias regarding sa diri nga ginahulat naman ng subong adlaw ang legal opinion gikan sa May City Legal Office, pero klaro diri ang mando sa alkalde nga wala sangkot para ginalaga sa mga traffic aids when it comes sa i-apprehend nila nga mga traffic violators o kung mga motorista nga una kuwaan sa lisensya o kung dapat ni violations gid nga makalabot nila as kota diri sa syudad sa Iloilo, Bombo Cham. Okay. Dahil lang gida. May gina-review lang ako eh. Ginahulat pa ang opinion sa Iloilo City Legal Office? Yes, Bombo Cham, kaya so for the last time nagpagwa diri sang statement sa Mayor Jerry Trias nga ginapagwa gid nga may ara ordinansa ang syudad apisar nga nagpagwa sang legal opinion ang DILG kag DOJ. And then bigla nang may ara man announcement si Mayor Jerry Trias din konsulta niya sa bahay sa City Legal Office kag subong adlaw after sang iya trip sa May Korea subong adlaw nagambal ini siya nga magwa daw ang legal opinion halin sa May City Legal Office kag gilayon ini siya mapatawag sa presscon agud pabalo sa publiko kung ano gid man bala ang stand sa syudad. Saan magwa ang legal opinion ka Legal Office? Subong adlaw Bombo Cham tentatively ang manahambal ni Mayor Jerry Trias. Oh, kiti kung maghambal kita iyang hulat sang ila sining tawag sing gani legal opinion. Last week pa niya nga informasyon from the mayor mo. Ti nagakinahanglan gid sang isa ka semana ang City Legal Office para makaproduce ang legal opinion. Gano da ang mga abogado sa City Legal Office kag pila ka bilog abogado da City Legal Office. Gano sila madyong? Gatong gataksi. Oh, nga kinanglan gid sang one week out. Bombo Angel. Di ba? Ay ngalaom kita nga sang nagligan pang semana nagpagwa na ni sila sang ila sining opinion, but anyway, sige kung 1 week kinanglan nila 1 week oh, di ka may pa nga mapagwa na niya as soon as possible kay makapagwa ka ni isang legal opinion ang Iloilo City Legal Office. Definitely may another opinion naman nga pagwaon ang aton sining mga members of the mga miyembro sa mga maalam nga sosyudad sa social media. Ang mga gali Bombo Cham, once gani nga magwa na bala ang legal opinion sa May City Legal Office, dira na malantaw naton kung ano gid man bala kung si one nga driver mapasugot sa ayahan nga ihatag ng driver's license niya o kung ano ang manginstan niya di kay syempre kada adlaw hindi kita malikawan Bombo Cham may mga violators and kung may ara nga magkontra ganyan Balimir Jaritran niya si dangop sa korte o kung siya mismo maaresto sa ila Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report.
Now, tingin dangop naman ni sa aton sini nga Bombo Abogado, kagambal ni Attorney Pueblo, sa aton sini Matag Palamati, nga pwede gidya kag sarang may kinamatarong ang mga traffic aid sa Iloilo City nga mag-confiscate sa driver's license bangod may ordinansa. Kag sa nasiling tanagani, why man niya sang layi nga nagasiling nga hindi pwede makakuha sa lisensya ang traffic aid. Ang LTO, DOJ, DILG, no? Sa aton sila mga kabombo, ang ila sining opinion is that nga ang LTO lang kuno yang pwede maka-confiscate sang driver's license kag ang mga deputized nila tina iya sandig ina sa rules and regulations sang Land Transportation Office, sandig ina iya sa special law, no? Sa aton sila mga kabombo, kag ining mga opinion sang DOJ, pagtuon or whatsoever sa aton sini nga mga kabombo, ti lunsay man lang ina opinion. No? But kung istoryahan nato ng jurisdiction sa aton sini nga mga kabombo, ti sarang gid iya kag may balasihan man sandig sa ordinansa nga maka-confiscate sa driver's license ang traffic enforcer. Sa aton sila magkabombo. Isa man ini sa mga ginpamangkot ko gani last time kay Mr. Kunlo. Sir Jack, nadakpan ikaw sa traffic enforcer, abi? Why ka lisensya? Ginatagan ka temporary driver's permit, temporary operator's permit, TOP. Now, sa makalabot ka na, may isa pa ikaw ka destinasyon. Now, na-encounter mo dito ang mga taga Land Transportation Office. Kaginparahan ka for, why ka kabalo, kung ano nga rason. Kag sangin pamangkot ang imo siniya, di ng imo driver's license, why ka sa may ipakita temporary driver's permit or temporary operator's permit? Siling ko i-honor bala ina sa nga LTO. No? Naglamho gani si Mr. Kunlo kay naghambal nga ti correct me if I'm wrong, but ang do na catch up ko lang to nga is that nga may ara man kuno sang do agreement ina ang LTO, no, with the city of Iloilo sa aton sini mga kabombo, no, regarding that matter. Pero sa aton sini mga kabombo, amo ni bala ang hambal sini nila iya banwa nga kung may balasihan ka malang, no, desisyon sang korte or whatsoever, ti kag wala man inigin question unless otherwise gagin question ini iya or pagka-questionon dalon sa korte, kag kung ang korte nga gin nagdiskusyon o kung ang korte nga husisa sini, makakita abi iya sa kang balasihan karon nga ti it is illegal para iya sa mga traffic enforcer nga mag-confiscate sang driver's license. So that's the time nga maguntat ang mga traffic enforcer sa pangkumpiskar sa driver's license. You know what, sa ton sini nga mga kabombo, ano gid bala ang ginakabalakan? Ano, what's the deal? Ano ginaw? Ano ginang big deal abi kon mangkumpiskar sa driver's license ang traffic enforcer diri sa syudad sang Iloilo? Di ba? Tikay, kuno mahambal nga ti, for example, abi taga-probinsya kuya sang Iloilo, Bumbutsam, o nakakomiter ko traffic violation karon diri sa syudad sang Iloilo, tapos mapuli na ko iya sa Banwa or taga Bacolod ako, tapos mapuli ako to tiway ko driver's license. Kasimple lang gid mo. Dakpan ka lasutso sa ngaga, las 9, las 10, may hasta ka pala 5 para gawaron mo to imo sini nga driver's license. Nga kadugayan man lang na magawa ng driver's license, kayang iban mangita pa maninoy. Amo na iya ang realidad. Diba? Mangita pa na sila maninoy. Oh.
sa aton sinima kabombo. Now, magluwas sa mga traffic violation karon. Ano pa gid ang mga ordinansa, abi, nga naga-involve sa pagpatuman sang traffic enforcer? No, nga dapat Mr. Jake Cunlo, sir, ipatuman gid ini sa mga traffic enforcer mo kag pangkuhaon nila ang mga driver's license sining mga nagapanagiyas sang salakyan nga nagakomiter sang no parking. Libot ka diri sa syudad sa Iloilo kadamo sa mga signage nga no parking. Pero may patay huya nga nagapark sa gihapon. Ginatulok pa lang ka traffic enforcer mo, Mr. Cunlo, sir? May mga drivers ang di pampubliko sining salakyan nga ginahimo nila nga terminal ang loading and unloading area. Ginatulok pa lang ka traffic enforcer mo, sir? Ginatulok pa lang sa traffic enforcer, mayor? And if you're talking about you are the chief implementor, kay chief executive ka, naog na Mayor Jerry Triñas, kag pangdakpa niya mga nagapark sa no parking area. Kumpiskara ila lisensya. If the city government is dead serious about confiscating driver's license of erring drivers, now is the time. Planaog ko muna tanan. Pangadtuin nyo ni ang mga naga-violate sa aton sinordinansa kapag dakpanyo kung piskara nyo lilintoken sa ilang mga driver's license. Para fair kita. Para nga makahambal dira ang mga naga-scrutinize sa city government, kag sa Public Safety Transportation Management Office, kag kay Mayor Jerry Triñas, nga nagangot-ngot ang ila guab kung hindi sila makapakamalaot para mambal sila. Ay, oo. Kapang dakop giba sila gali, seryoso sila. No parking pa lang ni Istoryanta. De Leon Street, may area dira nga no parking. Anong kumaturan mo butsamaw? Dakpon karon ka traffic enforcer, nali kon why sila pang Christmas Tipla? Tsaktoy! Kita ko isa ka traffic enforcer ka. Tanglo, sakto mo butsam. Anak ng tinapa, Ano pagid? Ano pagid? May masahon ko sa inyo, Ining ordinansa, rather. Aryo, ining on-road parking not allowed. Molyelone Street. Engineer, may Molyelone kita dira. Pero isa-isa akong kuanay. Aryo, Molyelone Street, no parking. Montinola Street, no parking. F. Caram Street, hindi pwede ang on-road parking, Snart Street, Bonifacio Drive, Valeria Street, Quezon Street, Ledesma Street, De Leon Street, Mabini Street, Delgado Street, General Luna Street, Halandoni Street, Infante Street, Benigno Aquino Avenue. Pila kabilog traffic enforcer subong pangadtuin nyo nito. Kag pangdakpan nyo, ara lang mulilo niyo. Agoy, sos, Maria kagusip. Istorya, kuris-kuris ni aton nga mandakop sila sa paglapas ordinansa o kag mangkumpiskar ka driver's license. Diri tayo sa mga nagapakamalaot dira sa kay Jicon Lopez Timo kag kay Mayor Triñas. Diri kita wala-kwala ko. Kay may mga ordinansa nga hindi pwede ang on-road parking nga nagaparking na dira.
Oh, ang pangkumpiskarya sang driver's license, sakit kay kagangot-ngot kay guab nyo. Pati ka na, diversionary tactics na para malipatan na problema ta sa ungka, flyover. Kaga daw, diversionary tactics man na nga buwas madaog ang miyamihit. Pero tilang taon tabala sa aton sinima kabumbo. Amo na namba ko if we are or if the local government unit or the city government is dead serious now sa pagkonfiskar sa driver's license, aryo on-road parking not allowed. Oh? Pilintukin siya sa aton sinima kabumbo. Oh. Huwag nyo man ginapang dakop daw. Yan o istoryato ni man kuris-kures sa aton sinima kabumbo. It is very unfair para iya sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga naga-comply, naga-abide sa mga traffic rules and regulations, ordinances, so on and so forth. Just like sa mga nagabayad sa pay parking. Ihamakon mo na sa pilato, isa, duwa ka simana, naka 100,000 ang Local Economic Enterprise Office sa koleksyon nila sa sa pay parking. Dumduman ko naman sadtong isa ko kakilala nga officer man dira sa may city government, nagapangapi kami mo. 3 kami upod kutos bumbudyan. Pangapi kami. Tapos nagkanto ni siya, nagpungko to sa mon, nya kapangapi na kamo. Sir, ato na nagpatimpla na kami to. Kaya patimplahin man ko to kay mga pita nga 3. Ya okay pagpungko niya. Timing man to nga may naglabay nga traffic enforcer. Wala mo kung anong bugno sang isa ka official dira sa city government. Anong bugno niya? Nagbugno na siya traffic enforcer mo. Nya sir, may hapon. Di nagbalos man siya bugno. Sinya may hapon. Musta koleksyon? Oh. Doon tinakluban ka langit ang traffic enforcer mo. Isa, sa tubang na mo ni Mumbutin, hindi man sa no? Pero tikin na uniforme kami mo. No? Ang Dubai logo, di na ganing logo tam ni Noy, sa wala no? Ang logo ta na bla, pag meron ka nito, wala kang talo bla. O mo na ang logo ta mo, o mo na sa. Oh. Sa aton sino makabuti. Daw na tinakluban ka langit to yung traffic enforcer. But anyway, sa aton sinimatag palamati. Amo lang niya to niya sulit-suliton kung seryoso gid man nga mangumpiskar sa driver's license kay para nga may order kita diri in terms of traffic regulations, no? Traffic management. Ang mga naga-on-road parking, ano nyo? Dakpan ninyo, no? Panguhaan ang mga lisensya nila, sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pasay luwato sila, pangitaan nyo to kung di nang pwede ka pay parking to, no? O kung ka on-road parking, pangitaan sila lugar to, pabayara sila. Sa aton sini mga kabumbo. But, at the end of the day, no? Sa aton sini matag palamati. Amo ni bilang reklamo kung kay isa iya sadto kag ambot lang kung nagaklinabo pa ni subong. Isa sa mga reklamo kag nahataga naman siguro sa nagakigo ng atensyon ni under Mr. J. Conlos leadership sa Public Safety Transportation Management Office. It seems nga daw nagapanago ang mga traffic enforcer, so on and so forth, para nga makadakop lang. No, hindi niya sala sa traffic enforcer. Sa aton sino mga kabombo. Kay kung may makita mo da nga signages no parking, but sila hindi ka na pwede mag-park, hindi ka na mag-park da. Di ba? Kung no left turn, no right turn, no entry, kay no gani. Sa aton sini nga mga kabombo. Tiyang hambal pa sang akon sini nga kilala ko, kag kilala nyo ba niya? Suno pa gani, diri banwa nga good people do not need laws to tell them to act responsibly. While bad people will find a way around the laws. Tisa diin ikaw dira? Isa bala ikaw sa mga good people? Nga hindi mo na kinahanglan pa iya sang layi para nga mag-akto ikaw? Mangin responsable ikaw?
or ikaw isa sa mga bad people nga pangitaan mo ya sa pamaagi sa aton sini nga mga kabumbo para nga makapalusot ikaw. Oh? Hindi lamang ini-applicable sa traffic, kundi sa pangkabilugan ini banwa. Ha? Parehas na bla. Nasa may yung ka-flyover bla? Ha? Yung ka-flyover. Kung ang nagabuko sa Department of Public Works and Highways are good people, kaga nagabukos man sa International Builders Corporation, a favored kang langga-langga nga kontraktor sa DPWH with perfect partnership. Kung mga good people na dira, ang nagabukos sa aton sinimag kabumbo, waay isang GC size, no? Kapilote nga nagusmod. Oh? Why? But the result is telling the other way around. Di, kamo na kamaluda kung ano sila nga people. Oh. Si Senator Amy Marcos nangambaga, heads will roll! Sa mo sininga kontrobersiya? Pero dali lang, kung magpailo-ilo ka kay sinuslakyan, nasakyan mo, Senator Amy. 25 minutos na nakaligan sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banuado nga mga balita kag impormasyon driman sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Pagpanguna ni Governor Defensor sa may pinakamataas nga job performance rating sa Western Visayas, dungog para sa tanan nga mga nagabugos sa Iloilo Provincial Government. Kag iban pa nga mga balita bantayan sa parang nga pagpalayag sa bumbuhanay sa udto pagkatapos ang labing importanteng mga pahanumdum oras. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligad sa takna sininga, launa. Engineer Laguerta. Oh? Problemado subong sang budlay magpark sa dalan. Why? Nag-commute na lang kuya kagina. Bilhin ko akong salakyan sa balay. Di ba, ang salakyan ko pula. Bilhin ko sa balay. Para pamatod sa inyo, pruiba nga bilhin ko sa balay akong salakyan. Nag-commute lang ko. Engineer, lang ko bla. Ang park ko lang to, pula, di ba? Why man ko di parkingan. Gamay abi mga dalan diri sa siyudad sa Iloilo. Labot sila. May mga pay parking para ba si mahal-mahal sukot na di sa pay parking may general. No?
ang pakpak. Dugaan sa pakpak ya basikon. O sa lawid bla mag-agi ta sa mag-take off ta bla mag-agi ta sa may dalan na bla ako sa di may mga temporary stall. Oh, basi masalawid ta da bla. Biling lanas balaya. Ging parking lo balaya. 44 minutos nakaligad sa takna nga launa yumyuhom talani. Pero Aryo, isa pagit sa dapat mga ikalipay naton kaya nga aton sini nga gobernador nakakuha naman sang pinakataas sini nga job performance rating sa Western Visayas. Perte sigub. Si Bobo Lins may pa follow-up report. Lins, sa report please come in. Inspirasyon para sa tanan nga nagabugos ang Iloilo Provincial Government ang pagkilala kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. bilang top governor sang Western Visayas. Ini ang base sa Boses ng Bayan survey sang RP Mission and Development Foundation Incorporated nga isa ka non-commissioned performance appraisal survey. So ang gintarget diri nila ang ining mga gobernador diri sa may bahin sang Region 6. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Defensor, iyaging pasalamatan ang mga department heads, empleyado, sangguni ang palalawigan, mga alkalde kag mga konsehal na tinagabulig sa mga programa kag proyekto nga ginapatuman sa probinsya sang Iloilo. Ginakabig man diri Bombo Cham sang gobernador bilang inspirasyon ang pagpangibabaw niya sa survey kung sa diin tinakakuha ini siya sang score nga 92.36% base sa iyang job performance rating. So pahayag niya padayon pa nga ti maga-improve ang Iloilo Provincial Government sa diin mayara gani no sang clustering sa mga departamento agud nga gilayon nga marespondihan ang concern sa mga pumuluyo. Matandaan nga tinag-issue sang Executive Order number 155 ang gobernador nga nagatukod sa 5 ka mga department clusters diri sa may Iloilo Provincial Capital kagini amo ang Civil Defense Cluster, Economic and Finance Cluster, Agriculture and Food Security Cluster, Health and Social Services Cluster, kagang Environment and Climate Change Adaptation Cluster. Ini bombot sam ang direksyon nga ginahimo sa gobernador agud nga malabot man ang More Progress Iloilo o kun ang movement for a robust, progressive and globally competitive and resilient province of Iloilo nga amo diri ginalantaw nga manginliabe para sa social justice agenda sa Iloilo province. So base no sa nasambit nga survey, nagpangaduha dari amo sanday Aklan Governor Joan Miraflores nga may 87.27% kag Negros Occidental Governor Bong Lacson na may 86.81%. Nagapangatlo dari si Antique Governor Rodora Cadyao with 82.16%. Nagapang-apat si Capiz Governor Freddy Nel Castro nga may 77.40%. Kag Guimaras Governor JC Ramanava nga may 73.69% na job performance rating. So kung natawon naton sa anong ka mga gobernador, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang nakakuha sa masobra 90% or 92.36% nga job performance rating. Yari bala aton pamatian ang naging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Una, congratulations and thank you to the rest of the Iloilo Provincial Government, ang aton nga mga department heads and all our employees diri sa Capitol. Because as I told them earlier, ang tanan naton diri nga ginahimo and the achievements of the governor are the achievements of everyone. Ang tanan din mo namon ginbululigan ini sang tanan naton diri nga mga personnel together with the department heads, and you include our mayors, our councilors, our sanggunian panlalawigan, and our barangay captains. Again, liwaton ko, I would like to extend the congratulations to everyone, because what we do here in Iloilo is as much as we can. You can see that in the direction of our program in More Progress Iloilo. In our programs and projects, we try to adopt a whole province approach. So again, we are happy, but that is not only a validation for me. That's a validation of the work of everyone
tanan tong ginhambal po kaina, and I would like to extend my congratulations and my thanks to all of them. Is this a challenge for you both to strive more? Oh, it's not a challenge, it's an inspiration. Siling ko kaina sa flag ceremony na that we should be inspired to continue improving. Why? Because we can. Because we can. And there's always room for improvement. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So iya dariya nga tigya magluwas sabi no sa dungog para sa gobernador, dungog man ini sa mga empleyado sa Iloilo Provincial Government kapin pa sa tagsagi nga tinagbululig sa pagpatuman sa mga programa kag proyekto diri sa bahin sa probinsya sang Iloilo. So ang ining survey nga ni last February 25 to March 8 ini nga gin-conduct sa ining non-commissioned survey kag ginalauman diri nga ting mapadayon sa gihapon nga manguna ang Iloilo Province sa pagpamuno ni Governor Arthur Defensor Jr. Kag malabawan pagid ang ining masobra ang ining 92.36% na iyang job performance rating. So there's always a room for improvement kung si Governor Defensor pa kay mas maayo pagid kung 100% na job performance rating ang mabaton sa nasambit nga gobernador. Ano mga ginbasihan nga ni Bombolins nga nakaka-come up sila sa amo sila nga percentage? Actually, ang ginbasehan dari Bombo Cham sang RP mission, base ni siya sa ilang performance pero magluwas na sa mga ginapatuman manabi no nga mga programs diri sa bahin sang probinsya sang Iloilo, ang ilang good governance, ang maayong nga panggobyerno, ang transparency kag ting ilang resource management. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. Why niya ginako sang gobernador sang probinsya sang Iloilo tanan? No? Sa niya sa ano man pinagi man sa mga nagabugos sang Iloilo Provincial Government nga nalapot na to ng amo siniyang performance rating. Among ginaegob kung ang mga tao na blasimo nga palibot kung nag-ubra sang insakto hindi kay makita mo lang 15-30 mo niya maayong performance rating mo gob. Bot na sa ibang di. Ay nako. Din nga sinang may 15-30 lang kada 15-30 lang makita Butaway mo ni kabalo na ambal ko lang to ya. Anyway, congratulations sa kay Governor Arthur Defensor Jr. kag ginabalik kay gani sa nagabugos ang Iloilo Provincial Government. 52 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Check naton this time si Bombo, Jomar Villa, mga fishing vessel kuno nagdungka di sa may Iloilo River pawayway sila diyan ay kiti palayo-layo man sila sa posible lang halit nga madala ni Bagyo Betty, but fortunately why man gid siya panghalit gid, no? Pero ang mga fishing vessel anay seek refuge kumbaga diri sa may Iloilo River. Pero mula na ang pagpangisda nila napurnada. Di posible ko naman magka-apekto sa supply sang isda. Check naton si Momo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Apektado dali karon mo Cham, no? Ang mga utod naton nga nagapangisda, especially karon sa may probinsya, no, sang Antique kay based diri karon sa latest nga pagpangusisa naton ang mga sayang pandagat nga didto ya nagapangisda sa may Antique ang nagpadulong, no, diri sa may area karon sa syudad sang Iloilo god nga pasilong, no, kay ang ginakangawa nila nga basi balampakon sa nga mabaskog nga balod ang ilang sining sakayan pandagat ti amo na nga bangod sa bagyong Betty. Personal ini sila nga nagpasilong diri karon sa may area sang Lapus Wharf. Ginabanta naton din sila magnubo sa 5, no, ka mga sakayan pandagat kag ang iba ni kalabanan human pa niya sa may tapi, no, ti amo na ang ila sini karon nga plasada nga do 5 na kuno sila kadlaw nga diri karon nagapasilong
agod nga magpangaman man no sa sining bagyong si Betty no. Ang area karon sang Antique kung sa din misla nagadak dito sa may porsyon sang San Jose no sa may nasambit karon yang probinsya tidri sila nagkadto kay Doma safe kuno sila kundri sila nga mag dak no magdungkas ang ila sinikaron sa kayang pandagat. Actually do ikaduwa na ni nga bes nga nag-dak sila dere kay sa nagligad to nga pagpumahog blas ang bagyo nga si Paeng likad tuig natidre man sila no nga nag pasilong tiginusisa naton ang ining mga personalidad no kun balati ano ang epekto ni sa ila kay ang ining mga isda nga ginakuha nila dito sa Antique ang iban gali gina adil pa nila diri no gina dulong pa nila diri karon sa may syudad sang Iloilo. So posible nga ti mapektuhan man ang supply sang isda nga ti alin dito sa Antique nga gina adala diri sa may syudad kaya mo gani no why sila sang why sila sang operation, why sila sang kuha no bangod sa sining pagpamahugman sining bagyong si Betty. Napakingutan naton diri Bombocam si Sir Glenn Maurilio bali sonar operator ini siya no siya ning naga-operate sang ila sinikaron niya nga sakayan kung sa diin bala may mga isda siya ning naga-detect agod nga ti adra sila mag kuha no sang ila sinikaron niya nga mga isda ni susunod sa iya dako gid ang apekto no especially karon sa tag-iya kay una best kung sige gyapon ang ila siningadak why sang liknis daw ay sila sang operation hindi sila hindi maka-income ang tag-iya pero ang sweldo ni sa mga crew nila ti sige no amo na ang isa sige na ta basi ma-delay bla kay ang tag-iya dra man nagakuha mo kaya sining income kun makalayag sila abi no sa tunga sang kadagatan karon bubot samtindi pa rin balaan no kung saan sila sa kay ti bunang ginapanilaga nila kun matawhay ng tiyempo pag kunway na gidman sang abi no pagpumahog so das na tayo nga ti mabalik sila no sa bay probinsya sa Antique agod nga ti layag na makakuha liwat sang isda si Glenn Maurilio bala no sang mapakitangutan dere sang Bombaradio. Likely no apektado ko kasi hindi kami makapalaod kasi malakas yung alon ba. Okay. Tapos yung pang araw-araw natin araw-araw natin na pang kabuhayan o income. Pigado. At saka lalo na mas kawawa yung may-ari kasi palaging nagsusweldo sa mga naka-duty dito. Tapos walang income ang lansa, diyan pala sila nagkukuha ng pangsweldo sa tao. Sa pagpangisda lang. So may tendency na kung wala pang kuwan, may tendency na ma-delay yung sweldo namin. Hindi naman namin mapipilit yung may-ari kasi ito lang inaasahan niya kung walang income ano naman ang pangsweldo sa tao. Oo. Okay naman yan eh. Bali lang crew ito? Bilang crew? Ilang mga kuwan, mga 15 din sa 15 wala pang doon sa mga service. 15 siguro katao dito sa Madirbot. Madirbot to? Madirbot Sa mga service may dalawa-dalawa ka. Anong tawag sipan? Mga may kami may career. Okay. May mga service kami na 5 diyan. Babalik kada 2 tao kada pamgut. Bali kung kukuha kayo ng isda, sama sila yan? Oo, sama lahat yan. Oo. Kami lahat din na ito lang motherboard lang. Di pwede. Kasi pag nag-area ka, kailangan may mag-skip sa'yo. Okay. Tapos pag andun sa balsa kami yung mga pangilaw namin. Importante talaga yan. Okay. Mga ilang araw na kayo dito, sir? Mga 5 na ngayon. Mag-5 na ngayon. Okay. Hanggang kailan kayo dito? Hindi pa yun. Kasi pigado pag maglabas kami ngayon na hindi pa nawala yung bagyo. Saan kayo sa Antique, sir? Sa San Jose. Doon nagdadak yung barko nyo? Taga doon. Pero kung doon kayo mag-dock, anong problema doon, sir?
pigado doon, walang kataguan doon. Oo, open doon sa amihan at sa bagat. Pigado sa mga, Oh. ano, Talagang ano ka doon sa pagtalad. Walang kataguan doon. okay. So dito, anong tinitingnan nyo? Mas safe kung dito? Okay dito. Safe dito. Medyo maramdaman mo yung mga kunting hangin pero ang alon di talaga makapasok dito. Kasi mataas yung ano ba, taguan at saka sarado ang oo. Ano first time nyo dito, sir? Di, pangalawang bisis na to kasi nung October dito din kami. Oo. Ilang araw din kayo doon? Mga isang linggo. Oo. Posible kung lawig niya ang ano ang tiyempo, ang malaking tiyempo, malawig-lawig. Oo, kasi di kami basta-bastang palabas kasi dito na kami sa safety na area. Pag lalabas kami na hindi pa mawala yung bagyo, maano kami dito. So ang ano nyo, anong income nyo lang dito? Kasi naka-standby, wala kayong operation? Walang operasyon. Ano lang, kung may mga... oo, meron. May supply naman kami. Pag naubusan kami ng supply, tatawag naman kami doon sa amo namin. Padalhan lang kami dito. Dala lang, no? Oo. Mga ilang tonelada, sir, ang ano, ang kinukuha yung isda? Depende. Depende sa buwan kung meron. Ngayong buwan na ngayon, pigado talaga kami. Pigado talaga kami. Usually mga ilang ano, no? Mga 200 baniras lagi siguro, mga isang buwan na pwede patapos na tayo sa buwan ngayon. Di nyo na, sir, nga ginadil? Pag andun kami na may mga truckman ng amo namin. Kadalasan dito sa Iloilo. Pero oo, may mga suki man dyan. Tapos pag medyo marami-rami ang kuha doon sa Manila. So, mas Pero kung marami na, pero pang mga kunti-kunti lang dito. Kalabanan yung isda, sir? Mga sa Milog, yung Ulandes o sari-sari lang. Joms? Si Sir Glenn na Maurilio, tiyak mo na ang ilang sininga pag-dak dito may ara naman ko nung coordination sa Philippine Coast Guard, hindi man sila kuno dali nga mag-dak na lang diretso. Ti may coordination naman to, kagad okay naman sa Coast Guard nga tidre sila na temporaryo. Agod nga mas safe na kay lipod-lipod gawa ko dire sa Iloilo River mo. Adres sa may Lapos ko ditanggid abi nga ti dragas labi sa kilid ko dire sa Merias Gimaras ko dire sa may coastal area abi no sang syudad sang Iloilo dire karon na mabutap. Pigado yung sitwasyon nila pag lumakat sila, no? Amo gani indikado muna ang ginarandaw dra nga bisar nga ti ang consequence na ay sila income. Okay lang yun. Kasi para at least safe din sila, bumutsap. Ganon nga. Paano mo masasabi na Ilonggo yung kausap mo? Sa pananamit ba nila? Di malaman mo sa panalita? Sa panalita. May tanong ako sa iyo, Bumbu Jomar. Apektado ka rin ba ng pay parking or ng mga on-road parking? Kung apektado. Kung yan, why na ko nagdala sa lakyan, Jom sa? Kaya nun lang dala mo? Nag-commute lang ko eh. Ato, ako sa lakyan, gibilin ko sa balayo. Kita mo na ang sa picture pag wao subong? Di kumpara nga kung dalo mo, bayad ka pa? Gani, like, budlay na, basi magsalangit, panik ng mga temporary kiosk mula sa pakpak yaw. Muna naging park, walang tos balay. Gani, amo na, kundi lakyan ko, bilin ko man. Ibilin mo man mo sa lakyan? Oo. Ano sa lakyan, wow? Ano? Ano imo sa lakyan? At ito sa balay, ang may diamond, basta do diamond logo ya. Diamond. Jamon, ang logo, Jamon. Jamon do, tatlo to Jamon mo. 3 Jamon di?
Kaya mo na. Tingin daw sa? Subuti ang dala ko din motor. Motor na lang kay do mas dasig pa motor. Gani. Kung to motor, way gibiling. Kuman to sa balay, way dan tubi. Grabe, no? Oo. Di kung way tubi to, kung kinanglan nila tubi, kung ti panlaro nila motor. Motor gilit tubig. Okay na, Jones, ah. So muna. Oo. Ang sitwasyon dire ko sa palibot sa syudad. Pero subong duway man gigani sa manabong ulan dire sa syudad bubusan pa. Nagulan? Kinakaaga pulo panaliti pero doon di makbasa ganit gamot ka tanom. Okay. Importante way na ulan, ah. Amo na ang sitwasyon dire ko sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining balita. May kantanan sa sining palikaw anay sa mga fishing boat dito sa may probinsya kang Antique. Diri sila nagpanagon-ago anay sa may Iloilo River. Sa aton sila makabombo galing tingi pikto ini mapiktuhan man ang supply sang isda pananglitan nga maglawig pa. Pero tido base sa mga masunod sila may nadlaw makalayag naman ni sila na makabalik kag makapangisda na sila. Ang balita ni Bombo Ronnie tingana naton sa masunod sining mga public affairs program sa Bombo Radyo Iloilo. Kay lapaw rin kita sa Latin. Standby na sa kapon lamang program kapo naman sa kay Tita Regine. Isbombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sa manay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country of Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ora! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday sa mga petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion. Sa concert at the plaza, mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs ay ga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Hunyo 4 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga sa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa inyo mga kabombo. Happy Monday! Lunes na Lunes, pero kapoy ko. Kamuya, kumusta ka mo? Well, siguro well-rested din ka mo, no? Good for you! But anyway, we're here. And of course, padayon kita nga mag-enjoy sa mga istorya nga gin-share gid diri sa aton nga mga letter senders. Thank you so much, gid. Sa kay Mama Dendera, I hope you're on your way already ha to claim your prize. Kay basi kung hindi siya available today, tipo kung hindi ka available pa di man, ipakuha mo sa iban, basta may authorization letter ka lang, and then padala mong imo nga ID. Right? But I really hope nga makuha mo gid by yourself. Anyway, sa inyo dira tanan mga kabombo, wow! 29 pa lang. Last Monday. For the month of May, last week of May, nagali kita, no? Ay, dali na lang gid. Tapos na ang bulan sang Mayo, pero manog Flores de Mayo highlight pa sa 31. Kanami sa mga bata, ano, kapisan mag Flores de Mayo. I am so happy, no? Seeing them bala, especially mga little children. Tapos kadamo gali sa mga lalaki, no? Ang mahilig na mag Flores de Mayo. So damo kita kung lalaki sa bayaw. Why? Anyway, that means, no, nga sila naga-enjoy doing that.
Of course. Well, anyways, sa nga hapon, as I've said, magka-continue kita sa pagdulo sa mga kasaysayan para sa inyo mga kabombo. Gani, ready ka mo dira. And I just hope, that today or this week, mabasa ko naman, ma-receive ko naman ang inyong mga istorya nga ginpalabot diri sa kahapon lamang program. And so, this is Tita Regine on a Monday. Welcome sa KLP. Ari na nga itong nga ambahanon para sa inyo, medyo madrama ini. From Winsett Rose Hakot, Pagod na akong makihati. Mayong hapon. Biglaan ang iyong pagdating, biglaan din bang paglisan mong muli. Bakit hinahanap-hanap mo siya? Dapat ba paniwalaan pa kita? Pagpapanggap lang ba ang lahat-lahat? Puso'y naghalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapangkat na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na ako maghihati sa pag-ibig mo. Akala ko ayos na ang lahat, unti-unti nagbabago ka, mahal. Puso'y naghalaan magmahal ng isa. At sino ba ang nasa puso mo? Sabi mo ako, ngunit alam kong siya. Mahal ko.
Nan, amo ni siya ang may haboy-haboy sing-sing. Di na ihanagad to ang sing-sing. Pero di ba mga kabombo, kung kapoy na nung himuon, kung di magpahuway, di ba, kung pagod na ang puso, edi let go, rest your heart. Pag may time. Pagod na ako makihati from the Bombo Music Festival, one set Rose Hakot para sa inyo. Oras ta, 19 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine. Ari na ang ating first story. Kanto kita sa Taipei, Taiwan. O, di ba? From Wailao, sang Taipei, Taiwan. Dear Tita Regine. Good afternoon po, Tita Regine. Ako isa man ka-supporter, ka-bombo. Halin sa aga, sa drama, sa mga drama. Bisan ano ako ka-busy sa work, bisan may amo, naga-earphone ako para lang makapamati ka-bombo. Ilabi na ang KLP. Ako gali isa ka Wailao. Wailao gid man ni siya. W-A-I-L-A-O. Wailao or Wailao. Wailao na lang Ang ini ang tawag sa amon ng mga caretakers/caregivers sa Taiwan. Dugay na ako nagpamati. Halin pa to kay T.I. Evelyn. Gusto ko man tani, magpadara kaso daw wala gid time magsulat. 5 years na ako diri tita. Ang akon kalingawan, mati ka KLP. Ginaradyo ko lang para nga hindi madula ang signal ko. Bisan di maabot ka Bluetooth earphones ang ako nga cellphone sa kwarto, bisan ga charge, sige mati ko KLP. Nanamian gid ako mamati ka mga stories nila nga ginabasa mo tita, lalo na kay Lola Amparing, Lolo Dencio, Lola Nena, Miss G, student mom, kag iban pa. Tita ako galisian kang si Balomantike. Salamat gid tita sa pagbasa. Sugpunan ko lang ina. Duro pa nga inagyan ko. Umpisa nag-abroad ako. Mga 23 years na sa abroad. Ba, dugay-dugay na ba? Pero tita, wala kwarta. Laban pa rin para sa mga anak, Tita Regine. 2 lang gali anak ko, puro babayi. Hiwalay na, 20 years ago. Kag may apo na ako sa magurang ko nga bata. Ako ya tita, edad ko 50 na. Graduating na bunso ako next year, maestra kurso na. Ang magurang niya, graduate BSOM. So sa office siya ga-obra, iyaba na sa company man ka mga gulong kasarakyan tita. So thank you so much, Tita Regine, sa time. Love you and God bless us all. Wailao, kang Taipei, Taiwan. And actually, mga kabombo, may gin-attach pag-idiri siya sa aton. Mga email or mga emails between her kag si Jeremy pasang una, no? Ang nag-invite gali isa iya nga mag-share diri 2019 ha. And now nagka-tiyempo siya nga magsulat diri sa aton. Anyway, Wailao, we are so excited kung ano ang imo nga iga-share, anong imo nga iga-sugpon sa imo diri nga story. And gin-try niya lang ni, no, mga kabombo, just to see if makalabot gid man diri sa akon. Ang iya nga gin-email nga ini. Now, you know, ha, nga nakalabot gid, that means correct ang imo nga email ad. So, tell your friends also, mga fellow Wailao mo dira, no, kung corrected man ning Wailao. Dira sa may Taipei, Taiwan, mga Pinoy man naton dira, no, tell them that they're also invited nga mag-share diri sa KLP. But first, ang imo anay istorya. Paaboton gid namon ha. Salamat sa liwat. Wailao, kang Taipei, Taiwan, and God bless you also. 23 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon sa ating pagpanimbalik. Second letter kita from Nanay Del sang Zaraga. Kay ginapasalamatan naton si Nanay Del sa mga pictures nga iyang ginapid diri sa iyang story, Bao ng Manggahan Festival si Nanay Del.
Sa pagpanumbalik sa KLP, still with Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles agud sudlan sang tubig. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Enjoy your summer, mga kabombo. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga... Wait lang, Git. Ginapang kayo pa bala. From Nanay Del, sang Zaraga, thank you with sa mga pictures. Kag ang iyang i-share diri sa aton ang Manggahan Festival 2023 sa Guimaras Island. Kay nang Manggahan gali siya. In the Regine, all KLP lovers, contributors, listeners, all members of Bombo Radio, a very peaceful, colorful, and a beautiful day to all. My dearest, in the Regine. Dako gid ang akon kalipay, kay natuman ko ang handom nga malibot ang capital sang Hordan, Guimaras. Agud malantaw linibo ka mga mangga artistically displayed sa tagsa-tagsa ka balay-balay nila or balay-balay. Balay-balay. Nanuman. Tagsa ka balay-balay nila. So 3 pa lang kasimana, hambal ko kay Ting, nga ipasugat niya ako May 3, rain or shine. Aba, nangin matuod. No mga heavy rain gid on that day. Pero I banked on my promise to go, so handa ako nga sugaton. Noon time, ara na si Toto Imaw, nagadanghos kag basa. Ti Nanay Del, malakat kita? Of course, my dear. Let's go, baby. Dayo naman maglisensya maglakat. Pagabot sa highway, laka ang salakyan. May bus, wala pasahero. Sakay kami down to City Mall. Rode again on modernized bus up to Parola. Excited gid ako nga makasakay sa Ferry 9, Hordan. Yes, after the storm comes the calm. Dawla na ang lawod kun mga banatinhon papahambalon. I enjoyed boating. In the reg, damo naman nagadapo sa pensar ko. Kung mahimo ako short binalaybay about the calm sea, pero 15 minutes of short ride. Hindi ko naman matapos. And it's true. Minutes later, nagdock ang Ferry 9, ginhigot, and up to the wharf I went. Ting welcomed us and rode again on black car. We didn't go home direct to Alibhon, but roamed around Buena Vista. Kay early pa man ininay, hambal niya nga ipauli. In the reg, this is my day 1 visit in Guimaras. Places we passed by were Guimaras State University, Maine. Kaya may branch man ini sa Hordan. Supang Elementary School, Kansilayan Elementary School, San Roque, Tastasan Elementary School. All these schools are all attractive and conducive to learners of Buena Vista children. Congratulations! The best place we visited was Tanag, a dead-end place. Pahungod nga kaladtuan. Wala pa ma-develop nga lugar, pero some days, a haven for tourists and lovers of nature.
Madugay-dugay man ang stopover namon up to 7 p.m. Gali, may engine trouble ang salakyan. I prayed hard. Madulum na. Nagatalithi pa. Kahadlok na ang sakaugalingon ko. I prayed hard again. Lord, please grant Ting and the rest strength. Damo man ang nagabululig. Nga daw mahibi na ako. Sa hinali, my young boy extended his help, finding it out nga may hangin or air ang makina. Abaw! Nag-andar dayon. Lord, thank you so much. Napamatian mo ang pangamuyo ko, Lord. Salamat gid. That boy was an angel to us. Nagrelax ang grupo, kag naglakat kami with a smile. Ang teenager was heartily given a thank you gift from Ting. The dark trail where we passed, daw sa wala lang kay Ting. Ako iya ginanervyos na. Kulbaan ka na ordinary, lagi na diri. Ho, to hambal ko, an 89 years upper senior citizen, amo pa lang maka-experience like this. Kadlaw sila iya. Hindi, Reg, damo beauties ang Gimaras. The most beautiful is there is no traffic. Yes, nanay, I agree. Nagabihan kami pag-abot sa Alibhon proper. Dropped by eateries and bought ready-to-eat food and takeout. Nakaabot kami sa balay mga 8 p.m. Warm welcome home, nanay! Puno pinagula naman sila. Stories here, stories there. Nag-reunion naman sila in the Reg. Day 2. In the Reg lain naman ang atmosphere. Maayong aga kalibutan. Maayong aga sa inyo nga tanan. Wait lang kayo, may lamok. A brand new day and a beautiful morning. Good morning, mananay. They all greeted me. Nay, get ready ka after breakfast kay may katuan kita ni Dog. A young, very responsible and a right-hand daughter of the family. Dalon ka namon sa lugar nga mabugnaw, malinong kag maaliwalas, sa likod sang Bliss, Alibhon. Practice area sa mga bag-o lang makatapos driving lessons nila. Di sigurado gid. Ginhanas ni Ting bata niya, 20 rounds, backward, forward, upod mantakon ka sakay-sakay. Enjoy ako iya. In the Reg, perfect lesson for future use in Australia. Next week. Thank you, Lord. She did it very satisfactorily. We went home lunchtime. Naglabay kami sa St. Michael the Archangel Church. Nagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga amon nga nabaton. Reaching home happy with added new experience to relate. Day 3, Friday, Divisoria, Buena Vista. Half day of Friday, rest anay si Nanay Del. Kuha buylo. At 2 p.m., ready naman kami nga apat, matour sa town proper sang Buena Vista. In the Reg, amo ini kainit sang panahon, dosa wala lang sa amon nga mga turista. Wala ako ginakapoy, unatakan, magbiyahe, basta stomach development lang with matching not so cold nga bottled apple green tea. On the other hand, ang mag-asawa, more than happy and inspired man to please Nanay Del. Halos tanan maagya namon, gina-introduce ang lugar. Government buildings, Buena Wharf, yap, modernized man ang Buena Vista in the Reg, no? Of all places, nga adidto gigin park ni Ting ang salakyan in front of newly opened Divisoria. Balaan ko na. Pagsulod namon, kadlaw si Inday J, siling niya, dito kita na diretso sa mga footwears. Hindi, pagimanda mo ang display, lovers of footwear kami tanan. Nanay, pili ikaw sa nanamian mo gid. This is your day. Enjoy it. Nagkinadlaw naman kami. Ginpilian niya ako 2 pairs. Yes man ako. Kay Tita Bing, isa man sa
Isa man sa apat kami may dalagid pagwa. Pagwa sa Divisoria, happy everybody eh. Thanks so much, Inday. Next number in the reg. Gutom kaguhaw naman. Sobra kainit sang panahon. May arasang burgeran a few meters away, owned by their friend. They ordered and ate inside the car. We bid goodbye to the accommodating owner with a thank you, a smile, and a wave. Inday, hindi mabakal ang kalipay, no? We left Buena past 4 p.m. Lain naman nga ruta ang ginagyan, from Alagisok down to its winding trail. Inday Reg, nakasinggit. Ako kada roller coaster ang salakyan. To ano man, kulbaan ako. Mahinay, ininay. Ang ba niya, control ko ang salakyan. Ay, hindi magkahadlok na eh. Matawhay ang dalan, pero in the ridge to ka remote gid balahaw. Diri gali naga-estar ang nagahilimo sang aton nga favorite nga fresh lumpia. See how people can produce the best out of their talents. Salamat gid sang inyo manamit nga fresh lumpia, ha? Kita sa Manggahan Festival May 22. I love it. Also, Tita Reg, love it too. So, pauli kami, added experience ko naman. Day 4, Manggahan Festival 2023. Salamat Lord sa matahom kag manayanaya nga panahon. Amo na ini nga tiyempo ang ginahulat ni Nanay Del nga makalibot sa Capitol grounds. Abaw! A big surprise kay sa entrance pa lang, very 100 times inviting ang nakita ko. Please see picture 1. O, diinda ko no ay engineer ang picture 1. Linibo nga mga mangga. Okay. Arranged artistically and so attractive. Kita mo na. Picture 1, mga mangga. Nga balang gapa-picture sa idalom sa mga nambi nga gin design nga mga mangga. Hindi ka man maglaway, kay hindi man maaslom, matamis nga totoo. Manipis ang kubal and eat as much as you want. But be careful of stomach disorder. Naturally, bakal ka eh? Oh yes, nagmahal bala. Kadto sa section sa mga plants. Wala ako pilian. All beautiful and colorful. Choose your wild. So pag beautiful, mahal man, please see picture 2. Right? Mga plants naman na yan siguro, engineer. Malapad ang ground. Sa punta, makita ang giant-size yellow ripe mango made of cemento. Display beside the big name Guimaras. Please see picture. Kanami lang kinanay Dela. Nabusog ang mga mata sang makita ko initanan. It's nearing high noon and we bid goodbye with Dove. We'll be back again on the eve of the festival, May 22, 2023. God willing. Day 5, last day of the tour. It's Sunday and sure, it's the Lord's Day. 5:30 a.m. nagmata na kami with Dove, masimba, magpasalamat sa Diyos, ang tanan nga grasya. Sakay kami sa yellow tricycle. Pag-abot sa simbahan, nag-uumpisa na ang misa. Nabatyagan ko gid ang presensya sang Ginoo. I solemnly bowed and prayed fervently. Tapos misa, nagpa-blessing kami kay Father for Dove's protection, safe and sound trip to Australia. This May 10, 2023. So nakalakat na gid siguro ino. Maisog man ining young girl maglakat alone. We thanked wholeheartedly Reverend Father Serrania. In the Reg, I admire this teenager because of her courageous and full of self-confidence attitude. May 10, she left Naiya. After 12 hours of travel, she reached Sydney, Australia. Another ride for Adelaide of 1.5 hours. With God's grace, she met her grandmother and elder sister, full of joy and excitement. Much happiness you gave us, Lord, and Mama Mary.
Pagkatapos ng isa ka adlaw, nagtawag siya sa akon, kaya ginistorya niya ang tanan-tanan niya nga mga experiences. Siling ko maayo pa day, mahapos mag-contact and istorya sa imo, no? Diri sa Gimaras, abaw, always busy, no? Inday Reg, a new life for a young girl, a new adjustment, a new culture with her very generous grandma and an elder sister. She's there for a greener pasture to study nursing. Inday Dove, please do take care of your health, for health is the real wealth. Keep safe always. Always remember to thank our merciful Lord and Mama Mary. God bless, much love and care. Yours forever, Nanay Del. And Inday Reg, thank you so much. More power to you and your program. Best regards to the family circle. Love, kisses, care, and devotion, Nanay Del Sanzaraga. And Inday, kindly read, dedicated to all residents of San Salvador, Banate, Iloilo. Inday, thanks. May toy, may binalaybay. San Salvador. Sa langas-langas nga sugilanon, nangin matuod ang nadangtan. Nga sang lamharon, 16 ang edad sadto. Nalantawan ko ining view, samtang masadya nga nagaboating kami. Fiesta sadto sang San Juan, Banate. Isa ka eskwelahan, nakita ko sa ibabaw sang pukaton. Katahom, sang akon pagtanaw, siling ko, diri ako mamaestra. Tudloan ang mga inosenteng kabataan sang maayong pamatasan. Pag-alamon, kag palanggaon sila tanan-tanan. Abaw, daw linabo sa bato yan ang ginahanduraw ko. Swerte man, natapos ang akong kurso, kag nakapasar ako. Dako ang kakibot, ang assignment, diri sa dream school ko. San Salvador gid, ang gintudlo sang Ginoo. Nangin manunudlo ako sang grade 1 kag grade 2, nga upod ko mabuot kag intelligent nga Tay Polonio, Mr. Arrozo. Naintindihan namon ang natungdan nga obligasyon, gani malinong kag systematic ang amo nga pagdala sang edukasyon. Pila ka tuig nagligad, ang primary school nangin elementarya. Nagdugang maestro kag maestra, masinadyahon ang palakat sang amo nga bulutuan. Salamat sa Dios, paghidait kag kauswagan, nagluntad sa tanan. San Salvador o San Salvador, ikaw ang akon inspirasyon, ikaw ang akon paglaom, ikaw ang akon dalamguhanon, ikaw ang tanan para sa akon. Hindi ko ikaw malipatan, hasta sa katubtuban. Ang katahom mo, wala sang tupong, nalibutan ikaw sa matinaw nga tubig sa baybayon. Ang mga kabatuhan, kagkakahuyan nga ginadapuan sang kapispisan, gapatimaan, ngang palibot, ginaamligan. San Salvador, ikaw akon pinalangga, tulad sang imo pumuluyo sa sining barangay. Sa 20 anyos nga pagpuyo, sang akon panimalay, wala gid ako sang may isaway. Tungod ang Diyos, yara nagaubay. Ang amon pagtamdanay sa tagsa-tagsa, kag pagpalanggaanay, sincero kag dalisay. Inday Reg, super inspired gid ako pagsulat ko sa ning poem. Gin-deliver ko when I was their guest speaker. Inday, thanks for reading, Nanay Del. And Inday, last request. Please, Barangay San Salvador, Banate, Iloilo will have their annual fiesta, May 29, 2023. And that's today, di ba? So, hindi pwede lang mabasa on this date, if not any date lang. Today, gidyan na ni Del E. So, happy fiesta dira, ha, sa mga taga San Salvador, Banate. Happy fiesta to all. May fluvial parade. Balaan ko, bongacious gid ka mo dira. Grabe man si nanay mag-word, no? Bongacious. God bless. I love you all. Nanay Del Sanzaraga. Wow, 80 ha, and yet, galibot-libot pa, galagaw-lagaw pa, nagapang
Manggahan Festival pa. I'm sure super enjoy ka gid Nanay Del, and gin take care ka gid no ni Ting mo, and then ang family niya, and then kamuta na nag-enjoy gid baw. Mayo lang niya ang nagpamanggahan, ti pila ka paho ang naubos mo na sa eat all you can, na satisfy ka gid. But you know what, one thing, I agree with you. Ang hambal mo sa mga tanan nga mga lugar, nga mga nalibutan, ang pinakamatahom, ang siling mo, ang barangay Tanag. I agree with you, Nanay. So, tulan kung ginangina nga lugar. Nami, no? Nami isang dagat. That's where the sky meets the sea. Yes, amo na nga talan-awon ang imong makita sa sina nga lugar. So, I'm sure super enjoy kagid, Nanay Del, kanami, no? Kay ti may sugat dulong sa imo, may nagalagaw-lagaw sa imo. So, super enjoy gid si Nanay. Ay, pa si Nanay nang super enjoy gid sa Manggahan Festival. Ako daw hindi ko na abi kido ka gabi, no? I was also there, gabi to ya, and then do ka super crowded. Do hindi ko nagali carry, no? Too much crowd. But anyway, kanami man sang ilang celebration, and I guess that was the night nga may Miss Guimaras sila, no? Nga ginhold sa amo to nga gabi. Tapos may food fest to sila. So siguro hindi ko na lang gid kaya sa edad ko ang crowd nga amusad to. So dali lang gid ako, dali lang gid kami, and nagpuli na kami dayon. Well, anyway, thank you so much gid sa imo, Nanay. Balik-balik lang to sa Guimaras at tuman to si Ting mo. Salamat gid. And sa mga taga San Salvador dira kagili nag-teach na kaganami isang lugar the way you described it, no? Do ka paradise. Sa mga taga San Salvador Banate, happy fiesta gid dira sa inyo. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kunang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imot ang kugo o kun liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes, ukon Bukidnon. Enjoy your summer, mga kabombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy.
Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka na. For today, from Manang Doors, Santa Barbara. Dear Tita Regine. Una, maayong hapon gid sa imo, subong man sa tanan nga katapo sa Bombo Radyo kag sa mga KLP lovers. Tita, tawag lang ako kay Manang Doors ng Santa Barbara. Nagaedad na ako tita subong sang 66 years old. Ang isaysay ko sa imo, amo sang hindi na ako makakita o kung may katarata ako tita. Ang isa ko kamata, madugay na nga hindi makakita. Tungod wala sang kwarta, hindi ako makapaopera. Di kung tiyempo COVID, ang isa ko naman nga mata ang hindi naman makakita. Sang tiyempo COVID, titungod hindi na ako makakita, Bombo Radyo na lang ang kalingawan ko. Labi na gid ang KLP mo. Dita napakabudlay, kung hindi na makakita, halos tanan nga gihom mo, toy-toyan ka pa. Labi na gid kay wala ako bana kag anak, napatay na ang akon bana. Gani ang mga utod ko na lang ang masaligan ko. Bisan ang pagkaon ko, ang utod ko pa ang nagahatag sa akon. Tagtitabi mo, nagabinaliskad lang ang kaldero kung masalakpay ko sa pagkuha sang kanon. Nagakahulog ang kanon, kag hindi ma-shoot sa pinggan ko. Daw robot lang ako tita, nga nagapangapkap kung diin ako maagi, pakadto sa kusina o kun sa CR man. Hindi ako makatultol sang portahan. Ang ginahimo ko tita, nagakamang na lang ako. Pero mabunggo lang ako gihapon. Kag tita kon katulog ang akon utod, naluoy man ako sa iya, sige pukaw, gani, ako na lang ang nagatinguha. Pero bunggo sa wala, bunggo sa tuo, sa atubang, puro lang tita bukol ang akong dahi. Kung gabi tita, mangihi ako, nagalibot ako nga libot, kisa maabutan na lang ako sang ihi ko sa sobrang nga libot. Amo pa tita, kag mamukaw ako sa utod ko. Kisa gani ginaakigan niya ako kay wala ako nagapamukaw sa iya. Titita, naluoy man ako sa utod ko, kay siya lang ang nagagiho sa sulod balay, may baboy pa siya. Gani, ako na lang ang nagamatomato. Hindi man ako mag-diaper, kag hindi man ako makapangihi. Tiyempo pa tita COVID, kag lockdown pa, hindi makagiho ang mga seniors. Siling nila, bisan wala lang kwarta, tani, ang balkon, no? Bisan wala lang kwarta, tani, mapakonsulta lang ako. Pero tita kabudlay, gid, kay lockdown. Nakasiling ako nga, ang halimbawa ko patay nga buhi. Adlaw kag gabi, hibi lang ako nga hibi. Nagapangamuyo lang ako tita sa mahal nga Birhen, kag kay Lord, nga buligan man nila ako. Wala man ako dako nga sala sa kalibutan, nga amo gid dinhi ang natabo. Kag madamo na gid tita, sang sakit ang nag-abot sa akon. Wala gid ako tita nagahibi, pero sa mata ko, halos nagapulula ang ilong ko sa sobrang hibi. Tungod sige tulo sang sipon ko kag luha. Pero ang paghibi ko, ginatago ko lang sa sulod balay. Para hindi nila mabatian, ginatabunan ko sang uluna ng akong nga baba para hindi nila mabatian. Halin tita 2019, medyo malabo na ang mata ko. Hasta nga 2020, 2021, kag 2022, hasta tita nga naisipan ko nga mangayo bulig sa mga kandidato. Tungod manog election sadto, nagpabulig ako sa kapitbahay namon nga gusto isulod ang ihambal ko kag isend kag siling ko sa ingod ko balay basi pala nga maluoy man sila sa akon, basi pala nga tumugon man sila sa panawagan ko sa ila. Kay titita halin sa ginikanan nila nagaboto man kami, bisan si tatay si nanay nakaboto sa mga ginikanan nila. Baw tita, wala gid sang may nagtugon sa panawagan ko sa ila. Wala man gali sa mabatong nga bulig sa ila, kung pareho sa akon, hindi kilala sa syudad. Di ginasalig ko na lang tita sa mahal nga Diyos ang tanan. Siya na lang ang bahala sa mga tao nga nagapangampanya sa bulag kun election. Kun election gali, wala gid kami mapaabot sa ila.
Hasta tita nag-eleksyon, wala gid sang may nagtugon sa pangayo ko sang bulig. Duga nga na gid tita, isa ko kautod, pabalik-balik na lang sa hospital. Hasta tita nga napatay sang December 2022, daw halos nagduroble ang problema ko. Kay luwas nga hindi ako makakita, wala pa kwarta. Kag wala ako nakita ang utod ko, hasta napatay siya sa hospital lang. Nakita lang nila sa cellphone, pero ako, wala. Bisan sa katapusan na lang niya nga kabuhi, wala ko gid siya nakita. Amo ato tita, nga naghandom ako nga maghulog lungon, nagkautang-utang ng mga utod ko, gani tita siling nila, no? Patay man nga buhi ang halimbawa ko, maayo na lang mapatay na lang ako, total ato na si nanay, si tatay, ang duha ko kautod, kag ang hinablos ko nga isa. Tita bago ako maghikog, nagtangla ako sa ibabaw, kag mangayo patawad sa mahal nga Dios, kag magpamilin-bilin sa iya, nga hindi niya pagpabayaan ang mga utod ko, mga hinablos ko, kag mga kaapuhan ko. Nagtararamos lang ako sang luha, tita, pero sa darayon ko nga pangamuyo kag pamilin-bilin, nadula, tita, sa isip ko ang paghikog, kag nagbulos ang pangayo sa iya. Nga buligan niya ako nga magbalik ang kasanag sang akon mata, bisan isa ko lang kamata. Siling ko kung pwede lang anay, kung pwede lang anay sa imo, hatagi ako sang pagkakataon nga makakita anay. Kaya ginimo ko na lang tita, na nga di ako nakatulog sa pagpanumdum sa pagabuhaton ko, daado nagtawhay ang isip ko. Mga kabombo, ano man, may nagbuligid man bala sa iya, mapaoperahan siya. Wala pa diri ha, nagatapos ang sulat sa ato ni Manang Doors ang Santa Barbara, but we have no more time, so sugpo na nato ng iyang sulat by tomorrow. Ganit, tomorrow dapat tutokid ka mo, kay tinakapasugod ka mo sa iyang istorya, although tagaan taman sa bird's eye view ang iban, no? Kung what this story is all about, kag ano na ang ato nga portion nga natapos sa istorya ni Manang Doors. That's for tomorrow, mga kabombo. So for the meantime, again, sa mga istorya ninyo dira, ready na nga i-email, aring ato nga email address, bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede i-send sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tubtub na lang anay kita diri, madamo giging salamat sa inyo. Of course, I promise to be back tomorrow. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid, good afternoon, and God bless.